Magandang tanghali Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Ngayong araw ay Miyerkules, Agosto 31, taong 2022. Sa ulo ng ating mga balita, itong appointments sa pamahalaan agad ng isa sa publiko matapos may kumalat na fake appointment. Ang bagyong Gardo naman magbabago na ng direksyon dahil sa epekto ng papalapit na super typhoon Hinamnor ayon yan sa Pag-asa. Filipino priest itinalaga ni Pope Francis bilang Vatican's Catholic Education Body. Ang Department of Tourism naman hiling na aprubahan ang kanilang proposed 2023 budget para lalo pang mapalakas ang industriya ng turismo. Si Secretary Frasco naman sinabing 30% sa kanilang kabuang budget ilalaan para sa paglago ng turismo sa Mindanao. Samantala mayroong motor show sa bayan ng Tayug doon sa Pangasinan na uwi raw sa malaswang aktibidad. Local government unit sa naturang lugar, pumalag. Sa ating international news, ang pagpupugay mula sa mga matataas na leader sa buong mundo bumuhos sa pagkamatay ni Mikhail Gorbachev. At sa ating sports balitang NBA, pinagsusumite ng lingguhang COVID-19 test result ang mga players at staff na hindi bakunado. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulepat ngayon sa detalye ng ating mga balita. Sinabi po ng Malacanang na kanilang ginagawa na ang lahat para mailabas sa lalong madaling panahon ang pangalan ng mga individual na itinilaga sa posisyon sa ilalim ng kasalukuyang administrasyon. Ang pahayag ay ginawa po ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles kasunod ng lumabas na ulat hinggil pa rin sa umano'y pagtatalaga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ng naupo sa Bureau of Immigration and Deportation of BID na hindi naman pala totoo. Ayon kay Angeles, sa gitna ng hinihinging kumpirmasyon ukol sa appointment ng isang individual, ay sinisikap naman nilang tugunan agad ang mga katanungan na may kinalaman sa mga napapabalitang makakasama raw sa Marcos administration. Kapag may kumpirmasyon na itong si Press Secretary Angeles, ay dali-dali naman niyang ipagpabatid sa media ang balita matapos ang masusing proseso para isapubliko na ang isang impormasyon na may kinalaman pa rin sa appointment. Inihalimbawa naman ni Angeles ang kanilang ginawa sa isang nagpakumpirma hinggil pa rin sa sinabing may pinuno na sa BID na pagkatapos ng ilang pagtatanong sa PMS Office of the President at Executive Secretary ay napag-alamang wala naman palang ganoong appointment na nilagdaan si Pangulong Marcos at ngayon ay subject na ng investigasyon. Wala pang sinumang ligtas o off the hook sa kontrobersyal na sugar import number 4 kabilang na si Executive Secretary Vic Rodriguez. Ito ang inihayag na Senate Minority Floor Leader Coco Pimentel. Ayon pa kay Pimentel, pangalawang hearing pa lang ng Blue Ribbon Committee bukas sa naturang isyo kung saan ay may mga gusto silang maliwanagan kay Rodriguez. Matatandang hindi pa ito natanong sa nakalipas na pagdinig dahil kinailangan itong bumalik agad sa Malacanang para sa cabinet meeting. Ayon pa kay Pimentel, may mga gusto siyang maliwanagan kay Rodriguez ukol sa kanyang naging testimonya kung saan kanyang i-double check ang ilang mga detalye at pangyayari. Gayun din gusto niyang maliwanagan ang interpretasyon sa inisyu niya sa memo kay dating Agriculture Secretary Leocadio Sebastian. Matatandaang sinabi ni Sebastian na sa naturang memo na inisyu ni Executive Secretary Rodriguez noong July 15 ay binigyan siya ng otoridad na pumirma sa dokumento sa pangalan ng Pangulong Marcos. Ipinanukala ngayon naman ni Senator J.V. Ejercito na isailalim muna sa kalahating buwan na trial period itong Non-Contact Apprehension Policy o NCAP bago ito ipatupad ng mga lokal na pamahalaan sa publiko. Ang pahayag ng senador ay kasunod na rin
ng pagpapalabas ng Korte Suprema ng Temporary Restraining Order o TRO laban pa rin sa pagpapatupad ng no contact apprehension policy sa ilalim ng ilang lungsod sa National Capital Region. Sinabi po ni Ejercito na bilang dating alkalde ay nauunawaan niya ang intensyon ng mga mayor sa Metro Manila na maisaayos at gawing moderno ang pagpapatupad ng mga batas trapiko para maiwasan ang korupsyon. Gayunman dahil bago pa lamang anya ang konsepto ng programa ay hindi pa pamilyar ang lahat dito ay dapat muna itong idaan sa trial period. Ayon sa mambabatas, ito ay para magkaroon muna ng sapat na information drive tungkol pa rin sa programa at maitama ang ilang glitches o kamalian sa sistema. Nagpahayag naman ng suporta ang ilan pang mambabatas sa inilabas na temporary restraining order ng Korte Suprema hinggil sa pagpapatupad yan ng No Contact Apprehension Policy o NCAP. Sa mensahe ni One Rider Party List Representative Bonifacio Busita, sinabi nito na good news ang TRO para sa mga motorista. Anya sa pamamagitan nito ang ilan sa mga maling sistema na lalong nagpapahirap sa mga motorista ay mabibigyan muna ng kaukulang atensyon at solusyon bago tuluyang ipatupad ang NCAP. Pinasalamatan din ito ang Supreme Court sa mabilis na pagtugon sa problemang idinulog ng mga motorista sa kanila. Pinuri din ni Albay Representative Joey Salceda ang hakbang ng Korte Suprema. Ani pa ni Salceda, dahil sa TRO ay mapuprotektahan ang mga motorista na hindi na maagrabyado pa ng pulisiya hanggang sa marisulba ang legalidad nito. Dapat naman anyang gamitin ng transport agencies pati ng Department of the Interior Local Government ang TRO upang bumuo ng mas malinaw na panuntunan para sa NCAP. Samantala itong bagyong Gardo ay magbabago na raw ng direksyon dahil sa epekto ng papalapit na super typhoon naman na si Hinamnor. At nasa linya si Bombo Dennis Hamito. Antabayan na natin Bombo Gerald, Bombo Jane, sapagkat sa mga susunod na oras, unti-unti nang magkakaroon ng pagbabago ang galaw nitong bagyong Gardo. Na sa kasalukuyan, pinapakita natin itong dalawa kasi yan, Bombo Gerald, Bombo Jane, yung weather system nating sinusubaybayan. Itong mas mababa at mukhang kalat-kalat na ulap, ito yung bagyong Gardo. Abang yung nasa itaas na parte naman, yan yung bagyong tatawagin nating Super Typhoon Henry na ngayon ay ginagamit natin yung international name na Hinamnor sapagkat ito'y nasa labas pa ng Philippine territory. Pero unti-unti na siyang lumalapit dito sa boundary. Yung kulay pula na linya ay indikasyon yan ng Philippine Area of Responsibility. At pagka nakapasok na dyan, saka lamang magiging epektibo yung paggamit natin ng local name na Bagyong Henry. So, as of now, may mga epekto dito sa Pilipinas, hindi man direkta galing dito sa dalawang bagyo na ito, pero unti-unti may mga pumapasok na epekto niya. Katulad na lamang ng red lightning alert dyan sa Paliparan, dyan sa Ninoy Aquino International Airport, kung saan bahagyang natigil yung operasyon ng NAIA at nito ngang alas 11:12 ng umaga ay ibinaba sa yellow alert yung lightning indicator dyan. Ibig sabihin, balik na sa normal pero kinakailangan ng iba yung obserbasyon bilang parte ng pag-iingat. Napakadelikado kasi sa mga eroplano pagka may matitinding pagkidlat sa area na yan. Kaya naglalabas ng alerto ang Pag-asa at ang Department of Transportation para na rin parte ng mga pag-iingat. Samantala, dito sa binabantay nating dalawang bagyo, may mga paliwanag pa dyan ang Pag-asa. Narito ang tinig ni Raymond Ordinario ng Pag-asa DOST. So ito po as of 10 a.m., itong si Tropical Depression Gardo is nasa layong 1,065 kilometers sa may silangan niya ng extreme northern Luzon. So makikita natin, itong kaulapan ng dala ng Gardo ay masyado pang malayo sa ating bansa para magkaroon ng direct effect. Ngunit yung extension ng kaulapan, itong trough nitong bagyong si Gardo ang nagdudulot ngayon ng mga kaulapan at pagulan dito sa may Luzon area, specific dito sa may western section ng Central at Southern Luzon, including Metro Manila.
Then may mga southwest winds tayo o mga signature ng southwest monsoon over the western section of Visayas. So ito yung nakikita natin na nagiging epekto lamang itong Gardo, ngunit wala pa rito direktang epekto. And as of 10 a.m., ito ang Gardo ay may hangin na aabot ng 55 kilometers per hour malapit sa gitna at 70 kilometers naman ang kanyang pambugso. Ito ay kumikilos ng northwestward sa bilis na 10 kilometers per hour. So, ang nangyayari kay Gardo ay kumikilos pa rin ito papalayo ng ating bansa at dahil doon sa maliit na distansya nitong dalawang bagyo ay possible na magkaroon ng binary o tropical cyclone binary interaction o nag-i-interact yung galaw ni Gardo dito kay Hinanon na nasa as of 10 a.m. ay nasa 980 kilometers northeast ng extreme northern Luzon. Nag-maintain ng kanyang intensity at 195 kilometers per hour near the center and gustiness na aabot ng 240 kilometers per hour. Ang bahagi ng pahayag at paliwanag pa ni Raymond Ordinario ng Pag-asa DOST. At sabi nga niya, yung binary effect nitong dalawang bagyo, ibig sabihin ay naapektuhan yung mas mahinang bagyo ng mas malakas na super typhoon Hinamnor. At sa mga susunod na oras, hihina na itong bagyong Gardo na nasa loob ng Philippine Area of Responsibility at posibleng maging isang low pressure area na lamang. Habang lalo namang mag-iibayo ang lakas ng hangin nitong bagyong Hinamnor na pagka nakapasok, baka mamayang gabi nasa loob na yan ng Philippine territory itong super typhoon Hinamnor at tatawagin nating bagyong Henry at kung ang kanyang lakas ay mananatili sa 195 kilometers per hour ay hindi pa yan super typhoon sa pag-analisa ng Pag-asa DOST sapagkat dito nga sa Pilipinas ay nasa 200 kilometers per hour ang barometer, kumbaga ang indicator na isa ng super typhoon ang naturan sa manang panahon. So iba kasi yung measurement ng Japan Meteorological Agency. Pagpalo nito ng 185 kilometers per hour, isa na siyang super typhoon. At dito sa Pilipinas, hindi pa yung super typhoon Bombo Gerald sapagkat magkahiwalay yung magkaibang measurement. Ganun din ang Joint Typhoon Warning Center ng Estados Unidos. Iba rin naman ang kanilang paraan ng pagbilang ng lakas ng isang sama ng panahon. Bombo Gerald? Anong oras asahan papasok ito at malaki ba yung epekto niya na dito sa kalupaan, Bombo Dennis, pag pumasok sa teritoryo ng Pilipinas itong naturang sama ng panahon na yun, Bombo Dennis? Ang tinitingnan natin dito, Bombo Gerald, Bombo Jane, nakikita natin, unti-unti may epekto na siya, hindi man direkta. No? Kung mababanaagan ng ating mga taga-subaybay, ito yung trough, itong nakikita natin, yung parang extension niya, ito yung trough ng naturang bagyong Gardo. Pero hindi siya direkta na pasok doon sa sirkulasyon ng bagyong Gardo. Ito'y extension, mga kaulapan na kanyang nahihila. So indirectly, may epekto yung sama ng panahon, pero yung mismong sirkulasyon niya ay hindi tatama sa lupa. Yun yung good news dyan. Kahit alin dito sa dalawang bagyo, hindi siya direktang magla-landfall o dadaan sa landmass ng alinmang parte ng ating bansa. Pero yung paghatak ng mga ulap na nandito sa parte ng West Philippine Sea at iba pang parte ng malapit sa Pilipinas, mangyayari yan. Kaya kung tatawid dito sa ating landmass, ay malaki ang tsansa na tayo man dito ay ulanin pa rin, Bombo Gerald, sa mga susunod na araw. So ang tinatanong mo ay tungkol dun sa oras ng pagpasok ng Super Typhoon Hinamnor. Yan ay posible mamayang gabi. Kaya antabayan na natin sapagkat bibigyan ng local name na Henry ang naturang sama ng panahon. Sana hindi na masyadong magkaroon ng malakas na epekto dito sa Pilipinas, Bombo Raymond, Bombo Dennis, lalong-lalo dyan sa Northern Luzon na panahon na ng anihan din ng kanilang mga produktong palay sa kamais dyan, Bombo Dennis. Yes, actually Bombo Gerald, kung direkta, wala talagang direktang epekto ito sapagkat kagaya ng ating binabanggit, hindi siya dadaan sa ating kalupaan. Pero siyempre, dahil nga super typhoon ito, hahatak ito ng mga kaulapan na maghahatid naman sa atin ng mga pag-ulan pa rin at yung kanyang extension o yung parang buntot ng isang bagyo, ayan naman ang tatama sa ilang parte pa ng ating bansa. Lalo na dyan sa extreme northern Luzon dahil nga doon sa direksyon ng super typhoon, ito'y lalapit pa ng husto dito sa may Taiwan area. Yung Taiwan, konting usad lamang
Batanes, Taiwan, magkakalapit na yan, Bombo Gerald. Kaya anumang tatamang sama ng panahon dyan sa Taiwan, kahit papano maapektuhan yung ating mga kababayan. At yung pagtaas ng alon, yung gale warning, magtataas din ng abiso ang Pag-asa at maaaring magdeklara din ng signal number 1 kung kakailanganin pa dahil nga dito sa bagyong Gardo. Pero yung sa super typhoon, obserbahan pa natin, Bombo Gerald, sa mga susunod na oras. Okay, Bombo Dennis. Mula sa Bombo Weather Center, ako si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Mayroon daw motor show doon naman sa isang bayan sa Pangasinan na uwian sa malaswang aktibidad. Agad pumalag ang LGUs doon. Sa ating international news naman, pagpupugay mula sa mga matataas na lider sa buong mundo bumuhos dito pa rin sa pagkamatay ni Mikhail Gorbachev. At sa ating sports balita naman, pinagsusumiti na itong mga NBA players maging mga staff ng lingguhang COVID-19 test results. Lalo na po yan yung mga hindi bakunado. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan. DD SB, give the SB combo quiz a try. Large coffee in plastic donut. 99. Still premium donut and large coffee. Hot or right? Oh my. Large coffee and Bonwich. 140. Just dunking yan. Hot or rice choco. 120. Shokin. Premium and classic munchkins for 120. The SB combo quiz a try. See posters and print ads for details. Promo runs from August 19, 2022 to December 31, 2022. PDTI Fair Trade Permit Number FTEB 147309 series of 2022. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Umaasa ngayon itong grupo ng mga taxi operators na aprubahan na ng pamahalaan itong kanilang kahilingan na taasan din yung kanilang flag down rate. Inihayag ni Philippine National Taxi Operators Association of President na si Attorney Jesus Manuel Suntay. 3 buwan na itong nakalipas simula nang ipinabot nila ang nasabing kahilingan. Naghihintay pa rin sila ng desisyon ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB kaugnay ng iminungkahi na 20 piso na increase sa flag down rate. Kapag ito ay maaprubahan, magiging nasa 60 piso na po itong flag down rate sa mga taxi. Sinabi po ni Suntay na kailangan talagang taasan ang itong flag down rate sa taxi, itong naturang flag down rate dahil sunod-sunod na rin ang pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo. Ayon sa kanya, ang limitadong operasyon at mga pasahero sa panahon ng pagpapatupad ng ilang paghihigpit sa liwanag ng pandemya ng COVID-19 ay nakaapekto rin sa industriya ng pampublikong sasakyan. Inaasahan anya nilang tataas pa itong presyo ng gasolina sa pagsisimula naman ng tinatawag na bear month. Samantala, itinalaga naman ni Pope Francis bilang consultor ng Vatican Dicastery ng isang Filipino Jesuit priest. Ito anyang oversees sa mga Catholic schools, university at institute of higher education sa buong mundo. Siya si Father Jose Kilong-Kilong, ang dating Pangulo ng Loyola School of Theology. Maglilingkod siya sa loob ng 5 taon. Si Father Kilong-Kilong ay isang theologian na may licentiate at doctorate sa espiritualidad mula sa Pontifical Gregorian University sa Roma. Habang nag-aaral, nagtrabaho siya bilang Regional Secretary for Asia Pacific sa Jesuit General Curia sa Roma. Siya ay kasalukuyang administrator ng Mirador Jesuit Villa Retreat House at Eco Spirituality Park sa Baguio City. Ang Vatican's Congregation for Catholic Education ay isa sa 9 na congregation ng Roman Curia. Ang kasalukuyang superior sa dicastery ay ang prefect nito na si Cardinal Giuseppe Versaldi, Monsignor Angelo Vincenzo Zani, Secretary, at Father Frederic Bicina, FSO Undersecretary. Sa mga sandaling ito po ay tunguhin muna natin itong kamera sapagkat itong Department of Tourism daw hiling na aprubahan ang kanilang proposed 2023 national budget. Nandoon si Bombo Annalise Soberano.
Sumalang na ngayong araw ang Department of Tourism para sa kanilang budget briefing and deliberation. Umaasa si Tourism Secretary Cristina Frasco na maaprubahan ang kanilang budget proposal para sa taong 2023. Sa presentation ni Secretary Frasco, ibinahagi nito na kabuuang 3.5 bilyon ang piso ang inaprubahang pondo ng Department of Tourism at attached agencies nito para sa susunod na taon mula sa original proposal budget na 12.2 bilyong piso. Ayon sa kalihim, ang pondong ito ay gagamitin para palakasin pa ang industriya ng turismo upang maging isa sa major economic pillars of recovery mula sa pandemya at may pakilala ang Filipino brand salig na rin sa pahayag ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang State of the Nation address. Nasa 3.2 bilyon pondo naman ang para sa Office of the Secretary ng Tourism, 59.7 million ang para naman sa Intramuros Administration, 198.9 million pesos naman para sa National Parks Development Committee at 9.5 million naman para sa Philippine Commission on Sports Scuba Diving. Kabilang naman sa 7-point agenda ng Department of Tourism para mapabuti ang industriya ng turismo ng Pilipinas sa iyong improvement sa tourism infrastructure at accessibility, digitalization at connectivity at pagpapalakas sa domestic tourism. Ibinahagi rin ni Frasco na simulang February 10, 2022, kung kailan binuksan muli sa foreign tourists ang leisure travel sa bansa. Hanggang August 28, umabot na umano sa 1.352 million pesos, 352 million ang mga dayuhang turista ang bumisita sa bansa at inaasahang tataas pa ito hanggang 1.7 million sa pagtatapos ng taon. Kapwa naman isinusulong ni na Minority Leader Marcelino Limbanan at Albay Representative Edsa Lagman na maitaas ang pondo ng Department of Tourism lalo na para sa mga infrastructure development. Sa ngayon, nagpapatuloy pa rin ang budget deliberation para sa naturang ahensya. Ngayong hapon naman, bandang 1:30, sasalang naman para sa budget briefing and deliberation ang Department of Foreign Affairs. Mula Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Ang Department of Agriculture, mayroon din silang posisyon dito pa rin sa sinasabing kakulangan ngayon sa supply ng asukal. At nasa linya si Bombo Marlene Padiernos. Yes, Bombo Gerald, Bombo Jane, naniniwala itong Department of Agriculture na hindi artipisyal itong nararanasang kakulangan sa supply ng asukal dito sa ating bansa. Sinabi ito ni DA Undersecretary Domingo Panganiban batay aniya sa daan-daang sako ng mga asukal na nadidiskubre sa ilang bodega dito sa Pilipinas matapos ngayong isinagawang inventory ng BOC, DA at DTI ukol dito. Aniya, ang natuklasang mga sako-sakong asukal na ito ay patunay lamang na hinuhoard ang mga asukal sa bansa na iniimbak alang-an niya ng mga traders. Dagdag pa ni Domingo, sakaling mapatunayan na mayroon ngang hoarding na nagaganap sa supply ng asukal, ay kukumpiskahin ito ng gobyerno at saka naman ipapamahagi sa mga supermarket at sellers para naman maipagbili ito sa mas murang halaga. Kaugnay niyan, pakinggan pa natin yung bahagi na naging pahayag ni DA Undersecretary Domingo Panganiban. Nakikita naman natin sa investigasyon ginagawa ng Department of meaning ng Bureau of Customs, ng SRA at ng DA, na pati ng DTI, na maraming asukal na nakikita sa Quezon City, San Jose del Monte, Pampanga, meron pa sa Pangasinan, sa Misamis Oriental, sa Bukidnon. At ito ay nagpapatunay na hindi artificial yung kundi talagang hinohoard lang yung ang ating mga asukal na naka-stock na binili ng mga traders. Nagawa pa ng customs yung kanilang inventory and ibibigay ang kay Secretary Rodriguez ng Executive Secretary natin para matingnan kung anong gagawin ng gobyerno para mapabilis ang pag-distribute natin ng asukal sa buong bansa. Siguro, i-confiscate yan
at i-distribute sa mga supposed to be supermarkets and small sellers para maipagbili ng sa murang halaga. Yan yung bahagi na naging pahayag ni DA Undersecretary Domingo Panganiban. Matatandaan, Bombo Gerald, Bombo Jane, na kamakailan lang ay mayroon ngang nadeskubring 57,000 na sako ng mga imported na refined sugar yung mga tauhan ng Bureau of Customs sa isang bodega dito sa Quezon City. At live para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Katatapos lamang po na inanunsyo ngayon ang mga nanalo dito sa prestigyosong Ramon Magsaysay Awards para sa taong ito. Ang Magsaysay Awards ang itinuturing na Asia's Premier Prize at highest honor na inihahalintulad po yan sa Nobel Peace Prize. Kabilang sa kinilala ang kanilang kagalingang liderato at pagkilala sa pagtulong sa kapwa ay sina Sotiara Chimna mula yan sa Cambodia, isang psychiatrist at mental health advocate. Si Tadashi Hattori naman na isang Japanese ophthalmologist at humanitarian na nagbigay ng libreng operasyon sa mata doon po sa Vietnam. Mula naman sa Pilipinas ay si Dr. Bernadette Madrid na isang pediatrician na nagsusulong sa karapatan ng mga bata at proteksyon at kumakalinga sa mga inaabusong mga bata sa iba't ibang lugar dito sa bansa. Habang special award naman itong 2022 Ramon Magsaysay Awardee for Emergent Leadership ay napunta kay Gary Benchegib ng Indonesia. Si Gary ay isang Frenchman na ang misyon ay ang paglilinis sa marine plastic population or pollution doon po sa Bali, Indonesia. Samantalang mga nanalo sa annual Ramon Magsaysay Awards ay tatanggap ng certificate. Itong medalyon at cash prize po nakatumbas ng 2.8 million pesos. Samantala naman, motor show sa bayan ng Tayog sa Pangasinan. Nauwi sa malaswang aktibidad ang LGU Pumalag. May detalyang Bombo Radio Dagupan. Nagmistulang boat show ng mga hubad na kalalakihang nagsasayawan ang sana isang motor show sa isang gymnasium sa Tayog sa lalawigan ng Pangasinan. Ayon kay Police Major Anastasio Sibayan Jr., ang siyang officer in charge ng Tayog PNP na naihain na ang mga kaso sa dalawang organizers maging sa 5 mga mananayaw na makikita sa viral video. Makikita sa isang nakunan na video ang 5 lalaki na isa-isang nagtanggal ng kanilang mga damit habang sumasayaw. Agad naman umano silang nagsagawa ng investigasyon base na rin sa direktiba ng pamahalang bayan kung saan 3 sa mga mananayaw ay residente sa kanilang lugar, habang ang 2 pa ay patuloy pa nilang tinutumbok. Pawang mga nasa hustong gulang naman umano ang mga ito, kung saan ang pinakabatang sangkot ay 19 anyos. May mga natatanggap din anyo silang ulat na nagmula sa mga manonood ang nag-alok ng premyo na abot sa 15,000 pesos sa mananalong dancer. Sa nakausap po natin, yung mga dancers at saka yung organizers, ayon po sa kanila, naging parang TikTok challenge pa daw yung simula. TikTok challenge po. Then nagkantsawan, tinanong po namin kung nakainom sila, pero hindi po sila sumagot. 3 beses po namin tinanong yung mga bata na nagdancer. Pero ang sinabi lang nila is inamin nila yung ginawa nila na pagsayaw. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Dagupan, Bombo Justin Fontanilla Rosete nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent number 1 sa buong lalawigan ng Pangasinan, Basta Radio, Bombo! Oras po sa buong kapuluan, 28 minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. The time check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Bombo International News. Bumuhos ngayon ang mga pagpupugay mula sa mga matataas na leader sa buong mundo kaugnay sa pagkamatay ng huling Soviet leader na si Mikhail Gorbachev.
Ang dating kalihim ng Estados Unidos na si James Baker ay nagbigay pugay kay Gorbachev at sinabing mamimiss ng mundo ang kanyang impluensya sa mga international affairs. Kahit ang mga EU leaders ay nagbigay pugay din kay Gorbachev. Sinabi ni French President Emmanuel Macron na ang commitment to peace in Europe ni Gorbachev ay nagbago ng ating common history. Naglabas naman ng payag si UN Secretary General Antonio Guterres na nagpaparangal sa one-of-a-kind statesman na nagbago sa takbo ng kasaysayan. Anya, mas maraming nagawa si Gorbachev kaysa sinumang individual upang maisakatuparan ang mapayapang pagtatapos ng Cold War. Inihayag naman ni European Commission President Ursula von der Leyen na hindi malilimutan ng Europe ang ligasiya ni Gorbachev. Nagpaabot naman si Russian President Vladimir Putin sa kanyang pakikiramay sa pamilya nito. Nauna nang inanunsyo ng Central Clinical Hospital na namatay ang 91 anyos na si Gorbachev dahil sa kanyang dinaramdam na severe at prolonged illness. Nakatakda siyang ilibing katabi ng kanyang asawa na si Riza sa Novodevichy Cemetery doon sa Moscow. Bombo Sports News. Naglabas ngayon ng mandato ang NBA kung saan inatasan ng mga players at team personnel na magsumite ng lingguhang COVID-19 test result ang mga hindi pa nagpapabakuna. Ang naturang direktiba ay ipatutupad sa pagsisimula ng bagong season ng NBA na aarangkada sa buwan ng Oktubre. Nilinaw naman ang NBA na hindi na kailangan na magsumite ng testing result kung saan ang isang player na hindi bakunado ay kagagaling lamang sa pag-recover mula sa COVID-19. Ang naturang bagong mandato ng liga ay pinaburan naman ng National Basketball Player Association. Kung maalala noong nakalipas na NBA season ay naging malaking issue pa rin yung hindi pagpapabakuna ng Brooklyn superstar na si Kyrie Irving na maraming pagkakataon na hindi pinayagang pinalaro lalo na kung home games doon po sa New York. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Noontime Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga kasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ule para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Karon sa aton sini nga pala tuntunan sa gihapon diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo flagship station sa the undisputed number 1 radio network kinakantang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita iya sa Martes ukon na Miyerkules na kita karon. Miyerkules na kita sa aton sini nga mga kabombo Agosto 31 tuig 2022. Sa aton sini nga mga kabombo live gamlan taong Bombo anay sa unto sa Facebook page sa Bombo Radio Iloilo subong sa Bombo Radio Iloilo 837 kHz. Mag-subscribe na kamo sa YouTube channel sa Bombo Radio Iloilo. Sarang man nga mabatian live gamit ang imong cellphone sa pag-download naman sang Bombo mobile app. Mangin updated karon sa madalaguan kag mga nagapangunang mga balita sa paglangon sa www.bomboradio.com, ang official website sa Bombo Radio Philippines, ang mambansang radyo ng Pilipinas. Sa gihapon ini ang imo alagari mo ang Kurman Bombo Chama Blanco Hover. Sa aton sini nga mga kabombo yari karon na madalaguan kag mga nagapangunang mga balita nga taga-tutukan ta sa pagpalayag sa bombohanay sa udto. Hibalo naton ining mga amended routes sa land ukon na local public transport route plan nga kasugtan na kagapon sa sining nagtakop nga transport summit. Ang ginapahayag diri nga na hitso na ang tanan may kang tanan karon sa sining pag-bag-o or pagdugang sa mga ruta diri sa palibot sa syudad kag probinsya sa Iloilo. Nalakip na diri ang probinsya sa Iloilo kay man as per mga initial talks kag before pa man nga ginpasar na sa DOTR ining amended LPTRP sa syudad sa Iloilo. May mga may mga kumbaga pa may mga pares na ini or shall I say mambalaton do kasubong bala iya kapid sa bahin karon sa LPTRP man sa probinsya nga ilaman sining ginadihon sa sining matinion agod nga magsanto kag mangin harmonyo sang ruta makasulod diri ang mga first town na jeepneys sa syudad sa Iloilo. Ibalo naton ang latest sinadira karon sa piyak ka impletes ang transportasyon pataasan sa masunod nga bulan sandig pa sa LTFRB Central Office.
sa pihak nga bahin na Banwa ginatutukan man sa karon ining paggaduso sa nga Iloilo City Disaster Risk Reduction and Management Office. Ining pagdeklarar sa nga state of calamity bangod man sa waterborne diseases. Naplastar naman rin ni Mayor Jerry Treñas kagabi kung ano ang paggagamitan sining nasambit karon iyang pondo ining emergency response fund sa city government, pero aton sining sipan-siparon diri karon sa aton sining mga kabombo kayang mayor sinadriya nga issue ang aton sining tubig diri sa syudad sa nga Iloilo kontaminado sa nga E. coli kag may mataas nga porsyento sini sa nga coliform. Yang dapat sinadriya nga tutukan sa aton sining mga kabombo amo ang aton sining water distribution facility nga kung sa diente nagaisahanon man lang iya naga-produce ang or naga-distribuer rather sang tubig naton diri sa syudad sa Iloilo mga konsumidor sang Metro Iloilo Pacific Waters. May kangot sining balita ibaloon naton paano iya na-infect ining 4 ka bulan nga bata nga nagtaliwan bangod man sa gastroenteritis nga tugas ang kontaminado sining tubig sa aton sini karon nga mga kabombo. Sa iban pa nga mga talupang doon karon iya nga mga balita tiyang panugyan dire no nga kung may ara naganisang simptoma sa gastroenteritis, amoeba o kon cholera gilayon ini nga dalon sa ospital, pero ang pamangkot sa aton sini mga kabombo mahapos ayhan magdala sang ospital sa mga pasyente nga nagabatyag sang balatian bangod man sa waterborne diseases. Kag lakip na sa karon sa aton sini nga mga kabombo nga naglabot iya sa punto nga ang seaman no isa ka seafarer ang nag-engage sa pagduso sang illegal nga droga. Hibaloon tayo na diri sa pagpalayag sa nga bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Pero antes sina Miyerkules na kita karon sining adlaw madako pa ang tiyempo no para sa aton sining mga kabombo karon nga makahulog sila sa ila sinima entries para sa weekend number 5 sa nagapadayon karon nga enhanced swerte sa palengke 2022 promos ang Bombo Radio kag Star FM. 6.5 million pesos ang total cash siyahan nga igapanagtag sa pagbalik sang pinakadako pinakabongga nga papromo sa radyo nga nagahatag sang balde-baldeng papremyo na may cash siyahan pa. Sa promo sa Bombo Radio wala iya sang hukos-pokos ang premyo, ang matuod sining winner ang nagabaton no. Way kita iya nagapang butong lang sa kilid sang dalan kag hambalan nga o ikaw nay winner namon subong pulo picturean lang o kag ipakita-kita nga grabe winner sang promo nila. Sa aton sining mga kabombo diri sa mga promo sa Bombo Radio haumalin sadto ginapakita naton ginapabati naton ang mga testimonya sang mga winners nagauyat sa ila sining premyo cash prizes kag subong man isa ka baldeng orokan nga may unod nga 1,000 pesos worth sang gift pack. Araw makita nyo sa aton sining Facebook live dira karon ang ngirit sang aton sining nga mga winners ang ila sining pag-isip sang ila sining cash prizes. Tag isa-isa ka panid ginapasiguro gina nga kompleto ang ila sinimabaton nga premyo kay wala sang hukos-pokos, wala sang daya, lehitimo nga mga tagpasakop ang aton siniya nga mga winners. Sa aton sining enhanced swerte sa palengke promo 2022 sa Bombo Radio kag Star FM may 3 ka pamaagi agod ikaw ang magdaog. Una, studio draw. Sa studio draw ang aton sining mga tagdaog ang magabaton sang dalagko sining balor sang cash prizes plus 1,000 pesos worth sang gift pack na sulod sa Orocan Balde. Ang first prize winner naton magabaton sang 5,000 ka pesos plus isa ka Orocan Balde nga may unod 1,000 pesos worth sang gift pack. Second prize 4,000 pesos kag 1,000 pesos worth sang gift pack na sulod sa Orocan Balde. Third prize winner naton 3,000 pesos plus 1,000 pesos worth sa gift pack na sulod man sa Orocan Balde. Sa aton sining studio draw kung gusto nimo nga magpasakop maghulog lamang sa inyo sining mga entries damo anyo kay damo ang inyo sining entries ginahulog dako man ang imo sining tsansa nga magadaog. Sa aton sining ikaduha nga pamaagi agod nga mag-angkon sa nga cash sayahan kag sumong man balde-baldeng pa premyo o
online activation sa mga kabombo naton dira nga nagapamati subong nagupod sa aton sa Facebook Live. Kung ikaw may tiyangge, kung ikaw may sari-sari store, mini grocery store, dekorasyon ini, puna, panamia ang disenyo sang inyo tindahan gamit ang mga proof of purchase sang enhanced swerte sa palengke promo ng Bombo Radio at Star FM. Akwaan ini sang laragway, i-send sa Facebook page sa Bombo Radio Iloilo, ibutang ang pangalan, address, kangalan sang store. Ang may pinakarami sini nga disenyo gamit ang proof of purchase sa enhanced swerte sa palengke promo ng Bombo Radio at Star FM. Ang magabaton sang 3,000 pesos sa aton sini iyang mga kabombo plus 1,000 pesos worth sang gift pack na sulod sa Orocan nga balde. May duha ka consolation prize winner kita nga magabaton man sang 2,000 ka pesos kag 1,000 pesos worth sang gift pack na sulod sa Orocan nga balde kada isa. Ikatatlo nga pamaagi agud nga makangkon sang cash sa diyahan kag balde-baldeng pa premyo. Amo ang pagpasakop sa aton sini nga Palengke on Ground event. Sa aton sini nga Palengke on Ground event sa palabuton sini nga Setyembre 3 tuig 2022 Sabado ina nga adlaw. Kita na kita sa may Haro Big Market. Haro Big Market. Aton sini nga Palengke on Ground event o kung ang aton sini nga Palengke draw anom diri ang magabaton sang 500 pesos ka cash 5 plus 500 pesos ka balor sang gift pack na sulod pa sa Orocan sini iya nga balde. May mga tagdaog man kita sang cash sa prizes aton sini nga mga pahampang. May ihatag man nga premyo ang San Miguel Pale Pilsen nga brand new t-shirt. Tuman ka tahom, tuman ka komportable suksukon. Sa aton sini nga mga kabombo, ano pang ginahulat mo, maghimo na sa mga entries para ikaw man ang masunod sini nga magabato na sang kasiyahan kag balde-baldeng pa premyo na. Ano nga mga proof of purchase mo Cham? Ang dapat sini na Montipunon, no? Para maka-intra kami sa enhanced swerte sa palengke promo ng Bombo Radio at Star FM. Simple lamang. Kada adlaw ginagamit ta ini, kada adlaw mapuslan ta ini. Silver Swan sukang puti, isa ka pouch o kon paper label. Silver Swan walang labis, walang kulang na linamnam. Amoy ning nagapanamit sa aton sini nga mga linuto. Orocan, one sticker kon kupon sang Orocan. Sa Orocan, maayos ang buhay mo. Sa anuman sini iya nga produkto sang Orocan, may ara na da sa sticker kun kupon. Isa na ina ka entry. Sa diin kami bumbutsa mabakal sang Orocan, bakal kamo sang Orocan dito sa Pure Gold. Sa Pure Gold sa Haro, Pavia, Uton, Ukon, Barota, Canuevo. Basta makaresibo ka 300 sa pesos balor, pataas, isa na ina ka proof of purchase. Sa Pure Gold, always panalo ka. Lifeboy! One sticker kun kupon sang Lifeboy. Lifeboy now in the Philippines. Pinaka-epektibo sini iyang habon batok sa bakterya para nga mga likawan ta ang kolera, para malikawan naton ang gastroenteritis sa tagsa kapag hulag naton maghugas gid sang kamot, hilabi pa antes kita iya magkaon maghugas ang Lifeboy. San Miguel Pale Pilsen, sarap laging kasama. Isa ka tansan sa San Miguel Pale Pilsen, isa na ka proof of purchase. R. Florete Pawn Shop and Jewelry, your diamond and pearl house. Sa kada isa kagatos nga transaksyon sa R. Florete Pawn Shop and Jewelry, may isa na ikaw kakupon. Magprenda ka sang item, maggawad ka sang item, magbakal ka sang grilo. Isa na ina ka kupon kung maka 100 pesos ka. O kung may isa ka na kalibot, napuloon man ina ka kupon. Said Panyawan sa aton sining mga kabombo, basta said marketing tatak magaling. Kinahanglan ta ini para pampabakod sa aton sining resistensya bangod man sa pagbaylo-baylo sa klima sa subong nga mga panahon. Ang mga non-winning entries from week number 1 to week number 7 ang qualified sa gyapon sa aton siniya nga Grand Draw. Kagang Grand Draw ta pagahiwaton sa Setyembre 24 kung sa diin mas dalag kong cash prizes ang aton ipanagtag. Para sa first prize, 20,000 pesos. Second prize, 10,000. Third prize, 5,000 ka pesos. Kag sa 24 ka mga key areas, nationwide, nga may aras ang Bombo Radio kag Star FM, may magabaton sang 2,000 ka pesos.
The more entries you send, the bigger chances of winning. Gani ano pang ginaulat mo? Was-was na drahimo kag maghulog sa inyong sinima entries diri sa Dropbox centers kag sa mga designated Dropbox areas naton sa palibot sang syudad kag probinsya sang Iloilo. Sa aton sining pagpanumbalik ka banwa. Ano ining mga amended routes sang local public transport rutlan nga ginaplastar kagapon sa ginpatigayon sining transport summit kag lakip na diri banwa ang payag sang aton sining mga drivers kay kagapon nag-take effect na ang anom 6 pesos no nga pagsaka sa presyo sang gatong. Magluwasin natin ang LTFRB sina diri banwa naghambal nga nasunbulan pasakaan man ang transportation fare. Balikan tayo ni matapos ang bilang ka-importante nga mga panumdum ang oras. Malasay ini pero matamis ang dalang benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tufong makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tufong mayara sang tuman ka manubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tufong nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang iningan nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preskang hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Pilion nga maggamit sang electric fan sa baylo nga aircon. Dapat organisado ang sulod sang ref, kag buksan lamang ini kung kinahanglan. Limpyuhan sang masami ang mga appliances, agud mapreserba ang kapasidad sini. Husloon sa saksakan ang mga appliances nga wala ginagamit amuman ang mga gadgets pagkatapos nga mag-charge kag full battery na. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala mo na ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko how? Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area, kung ma-expose sa adlaw, nagaitom gid ini. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen, agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kada Enero, ang mga Pilipino sa bilog nga kalibutan ang may ara sang kahigayunan nga mag-upod sa selebrasyon sang Ati-Atihan Festival sa Kalibo, Aklan. Ini nga selebrasyon ang ginahalad man kay Senyor Santo Niño, kaangay sang Dinagyang Festival sa Iloilo. Ginkilala Porta kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kun abyan ang mayaras ang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966 351 4512. Nagapangita kabalaas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ilang nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis.
Kung ikaw ang ginahilanat, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supa tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infeksyon, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Suno kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Na-eksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang tambo o kun bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Suno sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas ini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makitaan ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasambit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish.
Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang Jesus ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasambit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs ng isa katawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga mangin infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue ka green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng 2 ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imo tiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring.
Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabuli nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Suno kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress, kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod, kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Pirmi ka bala nagapanguyab? Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man Pilo Philippine Standard Time. 2 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Balik diri sa pagpangalagad sang bombohanay sa udto diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. Diri sa aton sining karon niya nga pagpangalagad. I-check naton ang mga balita karon sa aton sining pagpangalagad diri man sa bombohanay sa udto. Grabe nga minitingay karon sang mga opisyales ang aton sining iyang syudad. May kantanan sa sining ginapangatubang naton iyang pagpangangkat mano. May kantanan sa kontaminado sining tubig sang syudad sang Iloilo sa karon. Wala tuo ang meeting sini ni Dr. Annabel Tang with the Mayor Jerry Treñas. Kag hinunanon man kita tani sa committee chairman on health, no, sa persona ni City Councilor Nick Baronda. Pero ti hambal nila kuno mga alas 2 mas lamang tapos. Ti panyaga ka mo na kay basi gutumon kamo kron sa isa ka oras ni nga pagsnapol inyo. Sa aton sining mga kabumbo kag hindi nyo gid pagpaimna sang tubi, no? Hindi nyo gid pagpaimna sa tubi ang bisita taga Canada. Kay basi maglain na kron tiyan ya. Sa aton sining mga kabumbo karon standby sa dugang nga mga balita kag impormasyon diri, no, maluoy kamo ninyo pagpaimna sang tubi ni si Mr. Peter MacArthur, ang ambassador to the Canada, ambassador of Canada to the Philippines. Kay base karon kon maglalain sa niya ka magiligod na karon sa magililigod to karon sa hotel yaw. Maluoy kamo kay base kuno mo pa na magkutoy sang linan sang pagkutoy sang tiyan na karon. Standby diri sa aton sining pagpangalagad. Check tanay ang linya karon ni Iklahuda President and Chairman sang WVTC ni Mr. Raimundo Boyd Parcon. Ini may kantanan sa pahayag karon sang LTFRB Central Office nga sa masunod sining bulan
pasakaan na ang transportation na fare. Kung madumduman nagligat to, interview ta si Mr. Parcon, ang sining ginahambal nga wait and see ini sila sa movement sang presyo sang gatong by next week. Kaga ilalang anay for the meantime nga sustineron. Pero kung magsaka pagid, that's the time nga buhion nila tong nagakatulog sining petisyon nila for fair hike. Pero may statement na from LTFRB Central Office. Ano karon namambal sa aton sino Transport Group. Sa linya naton si Mr. Raimundo Boyd Parcon, ang chairman sang WVTC kag presidente sa Iklahoda. Sir Boyet, si Bombo Cham, live ikaw sa Bombo Aray sa Udto. Makita ka man sa Facebook page sa Bombo Radio Iloilo, Subongman sa YouTube channel. And of course, live kita sa 837 kHz sa aton Silma Radio Dial. Welcome sa Bombo Aray sa Udto, sir. Mayong hapon. Bombo Cham, mayong hapon. Okay. Sir Boyet, ang akon sini nga pahayag diri beforehand, naghambal ako nga moto wait and see ang inyo sini nga panindugan sa panibag-o sini nga oil price hike, but sang nakaligad lang sini may nadlaw nagpagwa sa statement iya ang LTFRB Central Office nga sa masunod sini nga bulan magapatuman sila sa transportation fare. No, ginahulat lang galing nila ang approval from NEDA kag kun pila ang ila sininga ipasaka. Anong pahayag diri karon sa aton sininga transport group, particularmente abe sa imo sini iyang grupo dira, Sir Boyet? Bombo Champ, no, sakto na no kay kaina taga-istorya kita sa kay address sa taga LTFRB, no. Kag ina Bombo Champ maginulat-ulat naton ina, no, nga i-approve nila kay daw sa kumbaga bala ang atong subong diesel nagsaka naman daw 79 na kasubong, no. Kag Bombo Champ malambot ini guro 100 pesos, no, ining diesel naton. Kag ining pagpasaka sang gin-approve sang LTFRB ining atong petition dito sang nagligad diri sa aton, nagpetition kita approve in hold naton anay tungod man nga nagnubo aton nga diesel, no. Pero sa subong ang Central Office, ang national nga grupo naton nag-file gid sila sa another petition nga i-grant sa LTFRB ining ginayo na nila nga 6 pesos sa Bombo Champ. Okay, so 6 pesos ang current subong nga transportation fare. Pila gani, Sir Boyet? Subong nga Bombo Champ is 11 pesos, no, ang aton nga minimum subong. 11 pesos. So but silingon nga kung mag-aprobahan pa gini ang 6 pesos nga ginahingyo ninyo, mahimo na siya 17 ang aton sining regular transportation fare. Bombo Champ, sakto na no kay ang madugang kita sang 4 piso Bombo Champ, palagang kita sang 15 pesos ang sa traditional jeep naton, ang sa aton sinidring modernized jeep among 17 pesos sa Bombo Champ. Okay. So nagligad to gapangalang-alang man kamo gani, Sir Boyet, kay hindi man lang kamo apektado sinadri, mapektuhan man sini ang mga commuter naton. But sa bahin karon niya sa transport sector do nakita taman nga ti helpless man kamo nga kung hindi kamo mag-transportation na hike, kaluloy naman naton sini mga drivers. Correct mo po, Champ, kagti kita gani mismo, no, nga ginapinding naton diri ang aton nga petisyon tungod man nga ti ato sinidri nga ginalantaw mo po, Champ, nga ang aton sinidri nga pumuluyo, no. Pero sa subong kay ti ang national ang nag-file kag ini Bombo Champ i-approve ini sang LTFRB nationwide ini, kag ti Bombo Champ gapasalamat kita sa mga grupo naton dira sa national nga ginposto gid nila ining pagpasaka sang plite kay ti Bombo Champ kinahanglan din nato, no, kay ti nabalaman naton ang drivers naton subong nagapako man sa kamahalon sang aton nga diesel, no. Mo gani Bombo Champ sa aton nga mga commuters amo man nini ang maepektuhan sa pagpasaka naton sa nga plite kay ti Bombo Champ, hindi Bombo Champ ang nagpasaka sinidri is LTFRB na. All right. Okay. Sa karon kon amo sining plitihan ang regular is sa subong, ang regular fare naton para sa mga estudyante pila, Sir Boyet? Sa estudyante naton subong Bombo Champ amo ining 10 pesos, no, ang ila sining bali 9.50, no, ang sa aton nga estudyante. Pero Bombo Champ ang ginabayad sa aton subong nga estudyante amo ining 9 pesos na lang Bombo Champ. Okay. No? Amo ina ang ginakuha masang drivers gusto ko gikon bilog nga
nga pulo ka piso ang kwarta nila, ginabilo kuha na lang sa driver in nga piso take na balik mong isa galing mo ang mga estudyante naton nakaintindi man wala nila ginakuha na kay waki naman ng mo. Alright. So pananglitan magsaka ang pletihan ang 9 pesos na orang 9.50 to be exact sa mga estudyante mahimo na nga pila Sir Boyet plus 4 kita. Bumbutsam, malagang guro 13.50 no ang aton sinudring nga estudyante. 13.50 ang regular is 14. Oo, 14. Tapos 17 naman iya sa modernized. Oo. Ang estudyante magsakay sa modernized may discount man? Bumbutsam ba sakto na no 20% ang ilang discount no. 20% pati madako-dako sa gyapon na Sir Boyet ang madugang abi sa expenses naman sa aton siniya nga mga commuter particularmente sa bahin karon iya sa mga estudyante apisar nga may discount sila tuod but mahal gyapon ang ila sining plete but amo na ganiyan ba nato ay makamo may mahimo kay ti mahal man ang presyo sa gatong Mr. Parcon sir. Correct mo butcham amo gani nga ti sa aton sa part naton gid no ang hindi kita gusto nga magsaka ang plete no. Waling mo butcham sa amon sa part ng Mundre diri sa Region 6 no kasiling naton antoson lang naton anay no ang pagsakripisyo sining saka sa diesel naton iti sa una gani umbot sam nagambot kita sa 93 ang aton nga plitian is 9 pesos gapo no pulo ka pesos amo na bumbot sam sa subong nagsaka kita sang 2 peso siling naton okay lang wala problema pero bumbot sam ang pasaka sinidre amo ning LK Parbina kagawa bumbot sam wala na ta sa mahimo kundi pabor gid na sa aton sinidre nga mga drivers. All right. Sir Boyet, masailo ako sa topiko kay I do believe nga nagtambong manikaw kagapon sa ginpatigayon sining transportation na summit kag may mga ginpang amyendar dito nga mga ruta no for this local public transport route plan. Sa bahin sa inyo siniya nga grupo sa bahin sa WVTC kamusta ang amended route nga may ara dira sa nga partisipasyon ng inyo siniya nga kooperatiba karon Sir Boyet? Bumbot sam maayo gid to no kay ti naka-summit kita kada nga aton nga ti before ina bumbot sam agin approve ina bumbot sam agin himo ina ara dira ang mga transport co-op no. Hindi lang na dira ang WBTC ang nag-obra kasi na nga mga ruta kun ibululigan na po nina upo dira ang PST mo, city planning, ang technical working group sang syudad ang LT Parby, transport group bumutsam kag ato tanan bumutsam naging pangpasa namon ato tanan naging pagpropose namon no amo nang modification no sa syudad i-modified nila kag sa mga rerouting naton okay na sa amon na bumutsam kag pabor gid na sa aton sinidri nga mga commuters kay ti ini tanan bumutsam ang aton nga mga ruta sang una nga lipot gin palaba na sang syudad no. Ang ruta naton sa una nga tamang kalaba ginpanubo sa syudad naton busan sa tama-tama lang no like abi sa aton sinidang SM City proper kasi ang una ti ang aton si SM City proper in-extend nila patato sa Mega World pero bumutsam sa nagligad nga reklamo sa aton sinidang nga mga pasahero nga halin sa Iloilo City bumutsam wala na nagahapit ang SM City proper jeep naton sa may SM City kundi nagaliko sila dira sa may gaisano nga area diretso pagbalik nila diretso sila sa may San Rafael sa may rotunda diretso sa may Pison Road dira no pa San Rafael pakadto sila right turn sila dito sa may Tabukan pakadto bumbutsam sa may Mega World pero bumbutsam ginaobra naton ina kag propose naton ina sa syudad nga ang aton SM City proper gin padiretso naton dito sa Strata left turn sila sa may dira sa may Petro no sa may Diversion Road balik sila sa SM City sa diretso sa SM City balik sa diretso sila dito sa may San Rafael area pakadto dira sa may Pistibok sa may Mega World amo naman butsa ang mga ruta naton sa una ginagareklamo ang aton sinidri nga mga pasahero ginpamatian nila sa syudad ginpropose aton sa syudad kag sa subong bumbusam ang mga ruta naging pang-modified kag ang mga ruta nga sa mga rerouting aton bumbusam tama ni na ka okay na para sa aton kay tiya ina bumbusam ginkonsulta naton nina
sa aton nga mga commuters kani kasakay sa aton jeep adlaw-adlaw tanan nga sa subong wain sa reklamo ay ang ilang nga mga ruta lambot na sa city proper area kag lambot na sila dito sa maya festive walk area Bombotsam. Okay. Mayo man kung amo sina Sir Boyet kagapon nakahatag bala sila sang tentative nga pizza kung sano na ma-resume ang pagpatuman sang LPTRP? Bombotsam sa atong siya di may ara na suspension kita ka 45 days after guro sang 45 days by October guro Bombotsam no so by subong September no base pa man lang implement ini base ini tambal base by September 23 Bombotsam kagalan taon nato ini Bombotsam kay tentative man lang ini kagway pa man ini na final gid sa atong syudad kung saan implement ini Bombotsam. Importante sa tanan na nakayo ng ruta ng modified na kaga Bombotsam wala na sing reklamo kay kapon Bombotsam gin present pa ini sang city planning gin present ini kapon sang PST mo ang mga ruta nga ginpang-aprobahan nila kag ang mga ruta gin-approve nila Bombotsam kag para sa part naton sa WBTC mga sa aton nga mga pasahero Bombotsam daw wala naman reklamo ang aton sinidiri nga mga pasahero. All right. Sige, with this information kag sa time as always Sir Boyet, thank you so much. Maayong hapon dira sa imo. Salamat Bombotsam kag maayong hapon sa Bombo Radio. Si Mr. Raimundo Boyd Parcon ang chairman sang WVTC kag ang presidente sang Iklahoda. So pabor sila sa sining kag ginapasalamatan nila ang order karon sang LTFRB Central Office kay ang nagguso sini ang mga kopdanan Manila sa transport sector dito iya sa bahin sang national level. So ang implementation sini is nationwide. Amo lang sini banwa ang iyang repercussion although nga mambal naton may kayuhan sa bahin sa aton sini ang mga super kag mga operators ang mapiktuan naman sila diri ang mga commuter naman hilabi pa ang mga ginikanan. Iti ang ginikanan amo ning nagahatag sang alawan sa mga estudyante nila nga mga kabataan mo. Ti sa aton sini nga mga kabombo from 9 pesos mahimo na iyang 13 pesos, no? 13.50. Tiway na gani ginasukot sa mga driver ang mga waki, pero nakaitsindi maniban sini naton nga mga pasahero, way naman lang nila ginakuha ang kambyo kung magbayad sila sa napulo. Sa karon sini ang mga panyempo nga 9.50 ang pamlete sa aton sini nga mga public utility jeepneys. Sa aton man sini karon iya nga mga kabumbo. Ang aton siniyang gobyerno do tiko man ang bibig subong, no? May kantanan sa sining nagapanglakaak karon iyang presyo sa produktong petrolyo, no? Kag subong man sa sining pag-aprobar karon sang LTFRB Central Office sa fare hike, pero ang National Economic Development Authority may ara pa din sang mambal naton pagahimuon karon iyang pagpanghusisa man sa kon pila ang posible nga panugutan ipasaka para iya nga hindi man matamaan ang aton sini nga mga commuter. Sabay naman sa LTFRP, no, or LPTRP, ang Local Public Transport Route Plan sa aton sining mga kabumbuti amo ning mambal naton tawag sing gani ining nahikutar na gid man kag naplastar na gid man sang aton sini nga mga ahensya sang gobyerno, no? Katulad na bisang Department of Transportation, kabay pa nga ti mangin way na sang may madamo pa sining masalapo karon iya nga problema sa pag-approve sang amendments sa mga ruta. May 23 ka mga amended routes ang ginsubmit karon ang composite team, technical working group rather, no? Nga ginabugusan sang PSTMO, ara man dira ang Iloilo City Planning Development Office para iya sa pag-amyendar sining mga ruta. Ti paborable man gay sa bahin karon iya sang mga transport group nganyo
sa mga transport cooperative. Ining ginpatigayon nga pag-amyendar sang mga ruta. Di kabay pa nga ti kung ma-aprobahan gid man sang Department of Transportation kag ma-implementar na gid man ini matapos sang malawig man nga pagpatigayon sang consultative meeting sang technical working group sang Public Safety Transportation Management Office. Kabay pa nga dito sa mga consultative meeting na vent out na tutanan nga mga concerns sang mga commuter. Kag sa pag-implementar sini, why nakita sang masalapo pa yang problema. Isama lang sinadri ang concern just like ginpahayag gani ni Iloilo City Councilor Sedfrey Cabaluna nga when it comes to fleet management, ang concern sinadira ang numero sang mga nagabiyahe nga di pampasahero sini karon iya nga salakyan kay isa sa mga common nga concern sang ginimplementar ang LPTRP magluwas sa naglawig ang ruta, ilibot ka pa sa kung saniin sinadira. Paglabot iya sa oras sang hapon, hasta iya magabi, magamay na ang numero sang unit nga nagabiyahe. So dapat may ara man kita sang assurance, nagikan iya sa nagkalilain siniwa transport cooperative, nga mayara karon sang nagakaigo nga numero sang unit nga magabiyahe sa ila sini nga mga ruta. Now, bisan hindi man 24/7 kundi para makater lamang ang mga katulad abi sa mga nagatrabaho sa ospital, mga nurses. Nagatrabaho iya sa call center. Nga kung sa dito may mga pauli ini sila iyang ang oras. Inong pauli nila kagahon, ang iban sini naga-report tungang gabi. So dapat ina sila ang makater man sa ngaton sini iyang mga public utility transport operators. Sa aton sini nga mga kabombo. Ang oras 21 minutos na kaligad sa takna sini nga launa. Sa aton sini nga pagpanumbalik ka banwa may kantanan sini balita. I-check naton ang 24 or 23 ka mga amended routes. Now, nga gin-submit na dito sa Department of Transportation kay ginabulubanta mga isaman kabulan ang tion nga ginhatag iya sang council para iyang maaprobahan ining pag-amyendar. Kay hindi na man gin ini maglawig kuno kay amendments pa lang ang aprobahan diri sa nga DOTR mo. Hambal ni Attorney Cabaluna kagaina. Unlike iya before, ngang pangkabilugan gid sini nga LPTRP proposal sang syudad sang Iloilo. This time, mga amendments na lamang. So ibalo naton ina karon estudyanta sa paray nga pagpangalagad sang bombohanay sa udto. Lakip na dire ang pagtaliwan sang 4 ka bulan nga lapsag bangod sa gastroenteritis. Anong posibilidad? Paano siya na-infect? Balikan naton sa paray nga pagpangalagad sa bombohanay sa udto. Pagkatapos ang pila ka-importante nga mga panumdum. Lapnago na ang mga nagalakta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi gilayon magpati sa mga impormasyon nga imo makita na, ilabi na online.
Sa halos tanan nga prutas nga aton ginakaon sa masami ginahaboy nato ng ilaliso, apang panom dumaliwat kay may liso sang paborito mo nga prutas nga dapat hatagan mo sang tsansa nga buligan ang imo ikayong lawas. Ini ang liso sang abukado nga suno sa National University of Singapore. Nakitaan nga mayara sang 70% sang antioxidant content. Ang incredible fiber content nga may upod nga natural oils, vitamins kag minerals ang makabulig sa pag-improve sang digestion, naga-reduce ang inflammation kag naangot man sa paglikaw sa development sang cancer cells. Ang liso mahimo mo nga kihadon kag tuktukon kag isimpon sa imo nga pagkaon o kun ilimnon. Sunod kay Dr. Tom Wu, isa ka physician nga ginpasidunggan sa American Cancer Society kag United Nations, nakumpirma niya nga ang liso sa abokado nagatanyag sang most intense amounts sang soluble fiber. Ang soluble fiber nagabulig sa pagkakas ng cholesterol sa cardiovascular system, gani makabulig ini sa paglikaw sa heart disease, heart failure kag stroke. Ang intense bursts sang antioxidants sa abokado nagabulig sa pagpanubo sang oxidative stress nga tugas ang harmful UV rays sang adlaw kagamuman sa pollution kag chemicals. Makabulig ini sa pag-reduce ang visible signs ng aging kag naga-rejuvenate sang tone kag condition sang skin tissue, gani mas young looking ang imo nga panit. Atensyon sa mga mahilig magamit ng aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit ng aircon, agud nga mabuhina ng init nga ilang nga nabatyagan. Apang nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigo, mahimo ini nga magtugas ng impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Ang cabbage o kun repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini, kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chess ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang demensya. Paathag ni Dr. Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Sunod kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sa electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle
cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ng masakit nga lawas kung magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away. Agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Ang sesame kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals, kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol, bagod nagakontain ini sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response, kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong nga dugo. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag new cell development agod nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ug sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang atong nga nervous system sa diin nagapatas ini sang feel-good brain chemicals kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatgan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man sa Bomboradio Iloilo Philippine Standard Time, 32 minutos na nakaligad sa takna sinikaron nga launa. Balik diri sa pagpangalagad sa nga bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Magbukas ka subong sang imo sining ano bala Bombo Chris? Sang imo sining social media, kada scroll mo, sus Maria kagusip. Ang makita mo yung itsura kay Jose Marichan mo. Oh, saton sining mga tagpalamati. Anong ara kay Jose Marichan nga do siya subong ang unod sang sang kalabanan sini newsfeed sang tagsa sini ka Pilipino. Oh, hibaloon ta na karon kun nga masamay mo makita si Mr. Jose Marichan, ang Ilonggo artist. Bugal man sa mga Ilonggo kay diri ginigin bunag si Sir Jose Marichan no sa aton sini karon iya nga mga kabombo sang Marso 11, 1945. Firstborn child nanday Antonio Chan kag Florencia Lim. Pero balik-balikan ta na karon kay sa linya naton sa Sinimantinyon ara na si Mr. Jack Cunlo, ang head karon sa Public Safety Transportation Management Office. Sir Jack, si Bombo Cham ini live ikaw sa
Bombo hanay sa udto makita ka man sa Facebook Live sang Bombo Radio Iloilo, subong man sa YouTube channel. Of course, mabatian ikaw sa 837 kHz sa aton Cinema Radio Dial. Once again, welcome and good afternoon, sir. Bombo Champ, mayong hapon, mayong hapon din no, sa aton mga pagpalamati kag viewers sa Facebook Live sa Bombo Radio Iloilo. Kagapon, sir, na hitso na ang tanan para iya sa aton sining local public transport route plan. Finalize naton ini sa pagpanigayon man sa transport summit. Now, duyang naton mahibaluan ang mga amended routes sa Sir Jack, no, para iya sa aton man sini iya nga mga kabombo, no, para man sa mga commuters. Ano ang kinalain sa amended route plan sa nakaligad sini nga mga ruta, Mr. Kunlo, sir? Yes, Bombo Champ, no, kadaman sa aton nga mga ruta modify naton, no. So busilingon ang aton nga mga ruta sa syudad sang ligad nga original naton nga LPTRP, ang halos ang 24 ka ruta na tandog ini tanan na Bombo Champ, no. So kalabanan sini Bombo Champ, may mga areas nga kung sa diin nga wala maagyan ginpagyan naton nila pinagid ang mga schools, terminal markets, hospitals, mga malls naton na Bombo Champ, ang mga markets naton diri sa syudad, kaga other nga mga converging areas nato na Bombo Champ, no. So ang atong giging consideration ang moto ang sa mga school din nato, no, kaga ang aton man nga mga national government agencies nga mga offices diri sa syudad na Bombo Champ, no. And also ang aton nga Iloilo Terminal Market nga kung sa diin ang 8 ka ruta, no, Bombo Champ, no, nga nagaagi sa aton nga Iloilo Terminal Markets. Subong from 8 na karuta Bombo Champ ang aton nga super o terminal markets nga nagaagi, no, between sa dalan sa aton nga Rizal, De Leon, Mabini, and Fuentes Bombo Champ. And ang iba naton nga ruta Bombo Champ, ang bago naton nga ruta gina-modify man naton. Ang aton nga Tagbak via Coastal Road to Fast Craft Bacolod, ginpadiretso na naton sa downtown kung sa diin makaagi na ini sa Iloilo City Hall, ang aton nga Muhon City Proper Terminal naton na Bombo Champ, pakaagi na ini sa aton diri sa may terminal markets sa may Capitol area. Ang aton man na Bombo Champ nga from Muhon Terminal o ang suok o bago naton nga ruta, nakaagi na ni dito sa may La Paz, no, kaysa una sa lang sa Haro. So gi-extend naton because may mga eskwelahan sa La Paz kapareho sa ISAQ Bombo Champ, na kung sa din madamo sang mga student naton coming from First District and Arevalo and Molo area nga nagakadto double ride pakadto sa La Paz area Bombo Champ. So gi-extend naton ina sa Bombo Champ, no. Amoy na ang mga pipila ka mga amendments nga ginaubra naton Bombo Champ kung sa diin sa 24 ka ruta daw mga 23 gate, no, Bombo Champ ang gid-modify naton. All right, KT, amo man na nakita ko diri Sir Jack, no, kay 23 amended routes lang. So, sa liyon, may isa kita ka ruta sa 24, 23 ang ginamyendar, isa lang wala mamyendar. Ano ni nga ruta, Sir Jack, ang isa nga wala gintandog? Ang La Paz City proper nato na Bombo Champ, no. Original route ini siya, no. So wala man ta may gid-modify gida sa ina nga ruta Bombo Champ, ang La Paz City proper nato nga ruta. All right. So, ining mga amended routes nga ginpasan nyo na sa Department of Transportation. Nagalaon bala kamo nga ti ma-aprobahan ini as soon as possible para iya nga ma-implement na nato liwat ang LPTRP para man nga ma-modernize ta na or mamambal naton na ma-level up taman ang transportation diri sa syudad sa Iloilo. Hilabi pang by November, ma-full face-to-face class na gid kita, Sir Jack? Yes, Bombo Champ, actually gina-finalize pa namon, no. Sining a week, no, bago naton ni forward sa DUTR because may ara pa kita sang pag-istorya upod sa aton nga province sa Bombo Champ, no, kay manugpasa man sila. Yes. Nga sang ilang LPTRP Bombo Champ. So busilingon Bombo Champ, may scheduled meeting pa kami sa ila before pagit namon ni forward the Bombo Champ sa DUTR ang modified LPTRP naton. Because ang province sa Bombo Champ mag-forward man sa ilaya nga LPTRP dito sa DUTR. So buot silingon Bombo Champ, halos idungan namon ani pasulod Bombo Champ or padala sa DUTR para if in case makita sang DUTR ang aton connectivity bala Bombo Champ, no, kagaton nga mga justification naton
nga ginubra ng aton nga technical working group upod sa province no sa ila nga provincial planning office so that nga ang mga ginahinyo naton nga mga ruta like for example ang Megedsi nga pagpasulod sa ila dire makita dito kay dungan naton ipasa ini kag ma-justify naton both sa province kag sa city. Bambocham kay last time yang city lang dito ang nag-justify kag ang nag-forward nga makasulod ang aton nga first town o Megedsi member municipalities. So this time upod sa province and hopefully makakuha sang approval sa DOTR Bambocham. All right. Ang akon sining presumption is that nga ang request para nga makasulod ang first town jeepneys sa city magahalin na iya sa province. Sir Jack, kamo iya diri lang kamo sa city lang gid. Yes, Bambocham, no. Diri naging kami sa city kay natistingan na naton ina pa-approve no. So iya naman sa mong province chimpo na ipa-approve sa DOTR kay justify with the justification man naton nga ginalaw nga wala kita yan nagapamalabag na magsulod sila Bambocham. On that level, Sir Jack, why nakita yan sang dapat diskusyonan pa na sina dira ang Provincial Planning and Development Office orang province sa pangkabilugan, sila na yung responsibilidad or may responsibilidad sa pag-request abi nga makasulod ri ang first town jeepneys nga mangin harmonious man sa gintukod ta or gimplastar ta nga mga ruta man diri sa syudad sa Iloilo, sir? Yes, Bambocham because it is because ila na jurisdiction ang mga provincial jeepneys sa Bambocham no sa province so that's why nga ti ila ila na nga justification ang kinahanglan kag sila na dapat mapasa sa ilang LPTRP because ang provincial jeepneys is under na sa aton nga province sa Bambocham. Kitaya maghahatag lang sa aton nga no objection no, with regards. But of course, i-harmonize pa namon ina Bambocham because kinahanglan man makita ang DOTR nga wala sa overlap sa aton city loop ng mga jeepneys. That is why mo pa nang istoryahan naton upod sa aton nga provincial planning Bambocham no scheduled sini nga semana I think Friday or Saturday ina ang adlaw Bambocham prior sa pagpadala naton sa aton nga modified LPTRP sa DOTR Bambocham para nga ma-process na ini sa DOTR and hopefully ma-approve sa DOTR kag may direksyon na ang aton nga transport system diri sa aton syudad Bambocham. Ining meeting ninyo with the province, one-time meeting lang ni or ginalantaw mo, Sir Jack, medyo malawig-lawig man ining it would take 2 to 3 meetings pa para maitso tanan? Well, may mga series of meetings na kami Bambocham no po sa provincial planning. Ini depende Bambocham no kung matapos namon ini siya by Friday or Saturday. Malawig-lawig man nga meeting kasi whole day man ni Bambocham no because gusto naton nga tapuso na ini para nga makita naton dayon kung ano ang posible nga mga base ipa-amend sa aton or ipaliwat sa or or sala no or hindi makasulod sa guidelines ng DOTR mabalik dayon sa aton Bambocham kag maobra dayon naton kag babalik diwat para sa DOTR for their approval Bambocham. Aha, all right. Sige, Sir Jack, looking forward nga maplastar na ini kang mahitso na itanan. May kantanan man ang LPTRP diri sang syudad nga maging harmonious man sa LPTRP sang probinsya sang Iloilo. Sir Jack, thank you so much for your time. Maayong hapon gid sa imo. Yes, Bambocham, salamat gid. Bambocham, we will send you the copy no sa ruta naton in a while then hopefully makabulig man disseminate sa aton. Pero karon kung Bambocham ini siya is for approval pa sa DOTR Bambocham. All right. So liwat Bambocham, madamo gid nga salamat kag maayong hapon. Derwavit si Mr. Jack Kunlo, no? Ang head sa Public Safety, Transportation and Management Office. Kung mapadala ni Sir Jack ang kopya or kung may kopya na kita dira sa aton sining mga kabombo ara man sa Facebook page sa Bombo Radio Iloilo, pero subject for approval pa kung si Mr. Kunlo pa ganyan pambalon, but siguro ina mangin guide man para sa mga commuter naton, no? Later on nga kung mabalik na ang kay gayunan or ma-resume na ang implementasyon rather sa LPTRP. 42 minutos na kaligad sa takna sini or make it 43 minutos na kaligad sa takna sini nga launa diri man sa aton sini nga pagapangalagad sa Bombo Hanay sa Udto. Standby sa kay Bombo Jomar Villa. Now, ibalo naton ang posibilidad kung sa din ay hanakwa sa 4 ka bulan iya nga lapsag ang infection niya no nga nagtuga sa gastroenteritis kag nangin kabangdanan sa iya sining kamatayon. Sa aton sining karon iya nga mga kabumbo kag may kantana naman sa
rekomendasyon sa Iloilo City Disaster Risk Reduction Management Office nga mag deklarar sa syudad sa Iloilo under the state of calamity bangod sa kahigko yang tubig kay mamakal kuno sang ang pundo gamiton para ibakal sang bulong, mabakal sang tangke sang tubig para stakan diya sang tubig. Tido ginalantaw naton nga ini band-aid solution gin lamang, no? Kumbaga pati temporaryo ini nga pagbulong ang ginapangita naton is a long-term solution. Sa aton sini karon yang mga kamombo. Anyway, balik-balikan ta na dugang. Himalon tanay ang dugang nga mga impormasyon wila Bombo Jomar Villa kung anong ginalantaw sini kabangdanan nga nakaangkon sang infection sang gastroenteritis ining 4 ka bulan nga lapsag. Bombo Jomar, sa report ta please kami. Konfirmad rin sa aton sang barangay official sang Tansa Timawa Sunto nga may 4 ka bulan nga lapsag nga babayi ang taliwan dra Bobo Cham kag ginapayag nga na infect ini sang gastroenteritis. Kung sa diin ti ang una diri nga iya sini nga sintomas do batyag ini sang pagsuka tubtob nga na dehydrate Bombo Cham, no? So kay Kagawad IBD Loida ang chairman sang Committee on Health sang nasambit diri karon nga barangay, bali ang ining biktima babayi ini siya kag sang ligad Biyernes lang ini siya ang taliwan. Sunod diri sa iya panaysayon nga ang ining nasambit diri karon nga lapsag ang didi, no, saya sining Iloy kung sa diin ti posible ang nakainom sang mahigko nga bagay o kung tubig ang ining nasambit diri ka biktima kay ang tila sinidiri karon nga ginakuan Bombo Cham do nagabakalan sinani ka tubig agod nga ti ila sining nga imnon pero gin pasigurado man ginatag man diri sa ato ni Kagawad nga distilled nga tubig ang ginagamit sang Iloy. Kaga ginahimo man nga ti limnan man nila sa sulod sang balay and the rest dira nga ti ang ginagamit nila paligo tinagabakalang man sila sang tubig sang ining nawasa ada sa may ila sini karon nga lugar suno kay Kagawad Loida ti ang ila diri karon nga ginalantaw Bobo Cham kay ang ginapaidalo man sa test ang ining tubig nga ila sini nga ginagamit kag nag-negatibo man posible sa ila sini karon nga ginasudlan sang tubig amo na nga do may higko amo nang ginalantaw dira nga do ay maubos sa limpyuhan kag amo na naging dakop sang bakterya kag nagigo ya sa tawo. Ang isa pa diri sa ginaathag diri sa aton nga may mga piladra ka bubon ang ginasiraduhan man temporaryo bangod nga nagpositibo man sang E. coli bakterya do halos siyam ka mga bubon ang nagpositibo diri karon sa may nasambit nga bakterya so gipagmayog na siraduhan ng anay kag ti ang ginahulat nila ni ang City Health Office kay dumayara ni sila nga recommend dira karon nga bulong kag ibutang dira Bobo Cham agod nga ti kun i-test liwat kung mag-negative so ang taon kung bati pwede liwat ini magamit dira sa mga pumuluyo kay do halos 50% ang pumuluyo dira karon ang nagagamit sang bubon kag 50% man ang may-ara sang koneksyon sang tubig nga muna ang ila sini karon nga ginagamit sa ila sini nga matag adlaw nga pag ginawi dira sila sini nga nasambit nga barangay mo pa ning ginapaligban diri karon asang official man dira kung paano na infect ang ining 4 ka tuig o 4 ka bulan nga lapsag nga babayi Bobo Cham sang gastroenteritis sa may nasambit nga lugar. Ipabati tabla ang confirmation diri kay Kagawad Loida sa may tribute diri sa Mobo Radio. 4 months ang iya edad. Laki bayi? Babae. Anong finding sa iya? Amo na gastro Gastro ano na? Enteritis. Oo. Balik sa ano lang?
Friday. Oo. Friday, isa na patay. Sang sa Gindala, kagahon to sa Gindala. Kagahon Gindala, pagkalauna, sang napatay sa dahil, alauna sang pagkaga. Oo. Bali anong ginakuha nila nga tubig? Diri sa Absolute man na ilang ginagamit. Galing ka gasuso na sa nanay. Okay, 4 months pa man ang gali mo, no? Oo, gasuso na sa nanay. Titi pa, paano sa na-infect nga daw mo na? Ang buta kay ambal nila, mula na bilupot, tapos amo na sa ambal sang City Health sa tubig kuno. Kay daw damo man din naglupot-lupot mo. Di ginpang lista na mo nang nagalulupot kay ginpadalaan din ni mayor sang tubig nga gamito nila sa pag-inom. Bali ang pamilya nga na patyan nga ni mineral ang distilled. Oo, absolute ila nagamit. Oo. Pero ang ginapaligo, ginahugas pinggan Amo na ay nawasa Nawasa lang. Pero bakal man sila sa refilling diyo? Oo, bakal man sila. Hindi, nang nawasa lang nila na bakal ang ginagamit nga pangpaligo. Sa may linya sila katubo. Hindi, bakal lang sila sa may mga tupad balay nila. Ti amo to ginkwaan sang sample sang Sabado, kagin palantaw didto ti ambal wala man kuno ang nawasa sa ila guro mga suludlan bala. Negative man niya. Oo, sa mga suludlan nila siguro nga hindi bala maugasan mayo. Oo. Ti dira ang kuan ang ang contaminated nga tubig tapos pati bubon din namon gin pangwan sample. Ti may kuan gid may positive? Oo, positive man. Positive sa may may bakterya, may tae. Pila ka bilog? Ang pila ka bubo namon no siyam. Ubos positive? Oo. Ano ginimo niyo subong? Ti makadto di karon ang manaog tong taga City Hall nga kuan ma-meeting kami karon kuan ang mga may lek bala nga mga bubon. Sagahan kapos mahatag sila kuno chlorine kay isimentuhan ang may mga lek nga mga bubon. Puro daminta mo naging gamit anang bubon? Wala lang anay. Kay kung sirahan mong bubon bali wala man kahit nawasa. Kay sarado man gani ang mineral kasala kami kay kun di kami mabakal tubig. Nawasa tubig way ka tubod. Way nagabaligya. Way ka baligya. Pero sa inyo di mga pila ka porsyento ang may linya ka tubig idlahalin sa MI or damo gidi daw 50% naga. 50% na may linya na. Ang na-mention mo to do may refilling station nga gipasiraman di? Oo, yung pasira duwagid. Ang kaya mo na balagin gakwa sila sa ungbon, ti ang ungbon gin pasira to. Oo. Way pa findings kun gid bala ang kwan. Pero ang diri nga refilling station gin pasiranay. Oo, yung pasiranay way kami may ginakwaan mineral nga ginainom namon. Di anong resulta way pa man? May result naman nga okay man galing kay simple gin pasira gid anay. Oo. Tapos nang ambal sang ni mayor anuan kami di tubig, distributan kami di tubig sang nawasa. Butangan kami di sang water tank na bala nga dako, kag dira kami makuha sang nawasa. Puro nga refilling station gin pasira lang. Sira gid ya. Kay gin pasira man ang ungbon mo. Close ang ila sources man. Oo. Di karon sa hapon ma-meeting tanan nga nagabaligya tubig imitingon ni isang taga City Hall para mabalaan kung himuon namon di sa barangay. Nga para nga makuha ning epidemya ning kolera. Joms? Si Akagawad Loida, no? So ang isa gali di sa ginalantaw pagid nila bubutsap nga posibleng na contaminate ang tubig adra sa bubon nga do siyam gid ni ang tanan nga nagpositibo posible kati may leak, no? Muna nga kun may leak ti naga-absorb da sa bubon ang tubig man abing ati halin man to sa katupad nila nga balay kati ay tamaraan kun abala matinno o kun hindi amo na nga nagpositibo diri karon sa may bakterya. Ang na-mention diri nga refilling station nga ginapasirado kay ang duwagid ni Kabilog Bombotsam ang agin na close temporaryo bangod ang ginakwaan pagid nila nga refilling station man ang nagpositibo sa E. coli bakterya amo na nga TY sila sang tubig nga ginagamit dira subo temporaryo kag ginahulat na lang kun ang mangin advice dira karon sang
City Health Office dira karon sa ila sini nga barangay Bambucham. Tiyan mo ning problema naton kay kung wala sang kaso sang kolera, kung may nagkalamatay, why ta barangin pang check regularly ang mga refilling stations ni kang ginapasikto kung sa diin sila nagakwa sa ila sining iyang nga tubig para nga ibaligya dira Bombo Jomar. No, amo ning isa sa mga problema naton karon kag kung maghambal kita nga wala man nagainom direkta sa bubon, pero kung ang ginahugas naman iya sa baso, ginahugas sa pinggan, ginahugas sa kutsara, mahigko, makontaminate man sa gyapon sang bakterya ang nagakos sa waterborne diseases. No? Mahimo man gyapon nga maka-infect Bombo Jomar. Ang sitwasyon karon iya para sa ila sini, mas nagalala na gidiya Bombo Jomar kiti di sila karon makuha sang sang ila sini nga tubig dira. Yes, amo na karon ang ginakabalakan nila kay ti subong aga bakal lang sila Bambucham sa mga refilling station ti matapos kaditi nag alupok maning mga pila ka refilling station nga nag positibo man so nagkakangawa man sila nga ti magbakal sa iban basi nga ti amo na bla basi kun positibo pagid sa E. coli bakterya ang bakla nila muna karon nga do galingin man ang ulo. Pero ang ginkamatay sang bata kay why man siya inom pa sang tubig kay breastfeed pa na siya sa iya sini nga iloy sa diin kuno ginalantaw nilang posibilidad. Yes, ang na-mention na to sa ato ni Kagawad amo tong ang tiga suso sa iya sining iloy so posible ang iloy nga naka pasuso sa iya Bambucham nakainom sa mahigko nga tubig no pero ti way niya pagid man hambang nga mo ginang rason nga ti mas mayo da nga makapagwa man statement ang City Health Office kung paano na acquired posible sa bata ang nasabit tri karon niya nga balatian. Sige. Ti alas 2 manog alas 2 na tapos ani guro dugay-dugay meeting sa taga City Health to with Mayor Jerry Treñas and Dr. Orminico Maronda, Committee Chairman on Health. Hibalon tabi kung ano gid ang ila sini nga mapagwa nga statement kag kung ano ila sini nga panugyan Bombo Jomar. Yes, amo na gani nga ti subong dra ang ila sini nga pumuluyo Bambucham gina-suggest na rin nga kung may tubig nga imnon halin sa refilling station mas maayo nga ti pabukalan sa tubig pabukalan ang tubig agod nga ti makasigurado dira karon nga matinlo ang tubig nga magsulod sa ila sini karon nga tiyan Bambucham. All right. Ini si Bombo Jomar Villa para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo. Salamat kid Bombo Jomar Villa. Ti amo na gilang na iya ang masarangan ta sa aton sinmo opisyales nga panugyan pabukalan na lang iya ang tubig ta perme kay way kita kasiguraduhan kon bala ina free from E. coli, from coliform sa aton sinimatag palamate. Tiano ang lihok karon sa city government sa panghusisa man abi sa water distributor naton diri. Ang Metro Iloilo Pacific Waters. Bombo Chris, now standby sa aton sinimakuturan. Kabalo ka mo banwa ining cholera sa aton sinimatag palamate. Isa ini ka waterborne disease nga nagahalin sa mahigko nga tubig. Ang mahigko nga tubig madamo iniya sang sources posible kun di naghalin. Halin sa mahigko nga bubon, halin sa mahigko nga water tanker, mahigko nga tubo nga ginagyan sang tubig kag bisan ang source sang tubig nga ginainom nga wala ginapagi sa water testing sa kadamon sang bakterya kag higko. Tidiri sa syudad sa Iloilo, madamo pa sa mga barangay nga wala sa matinlo nga source of water. Kag ang ginagamit nila bilang source of water sa pag-inom, panghugas, pagpaligo, kag iban pa, amo ang mga water wells ukon ining mga deep well ukon bubon. Diri sa syudad sa Iloilo, Solominte, diri nga may ara sang prangkisa nga mag-deliver sang tubig, amo ang Metro Pacific nga sadto anay MIWD. Apang bangod sa pagkainutel sang MIWD,
gintugyan ini sa Metro Pacific. Ini mangyapon kadala utok sa mga taga Metro Pacific ko. Sa sulod sang masobra 4 katuig nga pagserbisyo or more or less 4 katuig nga pagserbisyo sang Metro Pacific nga nagasugid gid sadto nga may binilyon kuno nga pesos nga pundo para kayuhon or kaayuhan sa ila sini nga serbisyo apang nagapabilin sa gyapon sa aton sini nga mga kabombo nagapabilin sa gyapon nga ginakulang sa matinlo nga tubig nga pwede mainom ang mga pumuluy isang syudad. Ti ini bala bangod nga wala pa sa gyapon sa maipakita nga may gintakod nga bag-o nga tubo agod makalabot ang ginasiling nga potable water sa mga kabarangayan sa syudad sa Iloilo. Ang ila serbisyo paagi gyapon iya sa water tanker delivery kay may taga MIWD nga ang ila negosyo yara iya sa water tanker delivery. Sa karon Metro Pacific may duha ka bulk water supplier. Ang Flow Water Resources Iloilo Incorporated nga naga-deliver sang 20 million liters of potable water kag ang iya mismo bulk water supplier nga wala mahibaluan kung pilang kapasidad sini. Ang planta ni Radira Blas may daha maase, no? Ang Prime Water sa Villar Group ang nag-aatras sa pag-deliver sang 10 million liters of potable water. Ang bangod sa pag-untat sa Prime Water from 30 million liters nga ginasupply sa Metro Pacific for independent bulk water supplier karon 20 million liters na lang. Tinagambal man diri ang Flow Water Resources Iloilo Incorporated nga masarangan sini nga mag-deliver sang 30 to 50 million liters of potable water apang hambal sang Metro Pacific 20 million liters lang ang masarangan nga mabaton sa ila sini nga tubo. Tiyang pamangkot sa aton sin mga kabumbo, hindi kasarang maglubong sang bag-o kag dalagko nga tubong Metropac. Isa din na itong ila pangako sa mga taga-syudad sa Iloilo, sa mga taga-Iloilo, sa mga konsumidor. Nga kunong sila may binilyon sini nga pondo for improvement sang water service diri sa syudad sa Iloilo. Ang ila ang sigurado lang yang nahatag nila nga serbisyo, no? Sa aton sini nga mga kabombo, ang maayo nga serbisyo nga nahatag nila, ti serbisyo sa ila sini nga mga personal nga benepisyo kaupod sang taga MIWD da nga nakabaton 13th month pay, 14th month pay, 15th month pay kag grocery allowances. Sunod sa MIWD kag ang Metro Pacific mahal kuno 25 pesos nga adjustment sa flow water sa tagsa cubic meter sa potable water apang kung ay MIWD kag ang Metro Pacific magbaligya sang ila tubig sa sulod sa water tanker, now nagapresyo ina sa kapin or minus 200 pesos. Kung sa diin hindi pa nakita sigurado kung matinlo na kung di na naghalin iya nga turugban o kilid sa nga patyo. Di para mapasigurado ang katinlo sa tubig nga ginainom sa mga pumuloy diri sa syudad sang Iloilo, ginahangkat naton ang syudad sang Iloilo nga ipaidalom sa water test ang mga bulk water supplier. Ginapasiguro sa flow water nga ang ila ginadeliver nga tubig garantisado nga pasado sa naman nga water testing para sa kasiguraduhan sa kaluwasan sang mga konsumidor sini. Pag-testing ganito sa planta sa flow water, MIWD, no? Taga City Health, taga Metropac, present sila to tanan dito sa planta. Tiya planta nyo ba, pa-testing naman ba? Sa aton sini nga mga kabumbo. Kag ining mga tubo nga may mga buho-buho nga nagakos sang danaw-danaw, pag danaw-danaw sa mga mayor nga dalanon diri sa syudad sa nga Iloilo, mga daan na ina dilapidated kag amo inang may pinakadako sini nga risgo, no? Nga kun sa diin makontaminate sa bakterya. Kapin pagid ko mag low pressure, ti suyupon niya na tanan sini nga higko. Ti madugay na ni nga problema sa aton sini makabumbo nga kun sa diin nagpasalig man diri ang Metropac nga ila kuno sini kayuhon. Ti may nakayo na gid man sila nga mga tubo nga dilapidated kag gubaon kag daan sa aton sino makabumbo.
Tiyan mo na gani, Mayor Jerry Trenya, sir, tuksoon mo manining mga taga Metro Paco. Sa aton sino makabumboy, hindi kaya magduel sa standard sa ila utok nga kay higko subong tubi ta, mang deliver na lang kita mang tangker kita. Ang solusyon sina dire sa aton sino makabumbo nga dapat improvar sang Metro Pacific Iloilo Waters ang ila serbisyo. Bilang nagaisahanon nga distributor or distribution facility sang potable water diri sa syudad sa Iloilo. Mandato man na nila galing kiti bangod sa kabundol nila kung ang tagaruwas mamangambal, bangod sa kabundol nila, why nila matungdan ini? Sa aton sinamatag palamati. Pero Bumbo Chris, lang alang ko naguro makwa si Bumbo Angel. Itong yan na naguro sa masunod sini naton nga public affairs. Sabton ko lang na yung mga palamangkutanon. Sa aton sini nga mga kabumbo, Tita Regine. Kabalo ko, naka-browse ka man sa imo sini nga social media, dira. Sa imo pag-browse sa social media, masami makita, nagagwa ang do nagatika bla si Jose Marichan. Oo, di ba Tita Reg? Humaling kagap, hasta subong naging diya nga katapusan nga adlaw sa Agosto, sus Maria kagusip, damo-damo naging diya. May mga nagatika, may harap pa ganun, bumukris nila nga nagaulo exercise bala. Gano kasubong naga-stretching. Gano may preparahan. Amakon mo sila, Gano ayhan man, sa aton sinimatag palamati. Pero nakabalo bala kamo nga si Jose Marichan, bangod sa iya sining asosasyon, kay kadamo ini siya sa mga Christmas songs nga gin pang sulat, gin pang amba, kag wala iya nagadaan. Pumadumduman nyo pa ang Christmas in Our Hearts, gin release ini sang 1990 hasta subong. Do kasubong iya nga tagsa ka magtsimpo sa nga Christmas, hilabi pa kung mag-bare months na, mabatian tani gilayon kag ang aton sini nga pamatinan do kasubong nga kagapon lang ini ginhimo iya nga kanta do bag-o kag way pagdaan. Ti bangod man nga na-associate si Jose Marichan sa Christmas sa Pungsod Pilipinas, amo nangin subject sa sang frequent subject siya sa internet memes during Christmas season. Kag sa Pungsod Pilipinas, Sus Maria kagusip po, temprano pa kita diri Tita Red, September pa lang yan, basta bare months gani, nagasaulog na kita dayon. Sa aton sini nga mga kabumbo, King of Filipino Christmas Carols ang pagtawag man sa kay Jose Marichan. Sa aton sini nga mga kabumbo. Kung nag-expectar ka mo, nga patukaron ko, ang iya sini nga bahanon, dira ka mo nagsala, kay ti, sa aton sini nga mga kabumbo, may pipilapay kita ya gani nga nakita nga mga meme bala kag picture Tita Reds nga ginagapo sa kag ginabusala ng iya sini nga babos. So hindi naman na insakto. Pero Ario, laban-laban kung mabatian nyo ni Bumbo Cres. Laban-laban kung mabatian nyo ni, mabatsagan nyo na gilayon ang Pasko. Katugnaw sa kaagahon, nagapabatyag na sa aton, gahilapit na gid ang tinion, bulan sang Paskwa kun tawgon. Sa mga bata halangdomon, ang ampanganan nga balaklon, sa langit may mga bituon, daw yuhong sang dalamguhanon. Pamaskwa maski ano nagahatag sa... Pamaskwa musika by Mr. Nelson Nacionales. Kay total, ginantisipar nyo na ya si Jose Marichan. Sa kay Sir Nelson lang ko yan, ay nga balon mapatukar. Hindi pala, buwas sa aga pag bugtaw ninyo. Laban-laban, mabatsagan nyo na ang katugnaw sa kaagahon. Sa aton sini nga mga kabombo. Standby na kamo sa kapon lamang program ko po naman sa kay Tita Regine. Ismobot siya, Mablanco, Hover, gabilin sa imo. Sang manaynay nga hapon may God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio!
Bombo! Sa tunga sang padayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agud maangkon ang masanyog nga ikaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Hindi lamang sa genes o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon, ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon, ang particulate matter o kunang particle pollution ang makatugas ng health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Hibaloa mga non-essentials nga mga butang, kaangay sang entertainment kag pagkaon sagwa o kon sa restaurants. Isa man sa pinakamaayo nga himuon agud nga makakinot ikaw sang kwarta amo nga mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kun para sa diin o kun para sa ano ikaw nagakinot. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbago sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kung tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman kamarubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs o kun LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Pilion nga maggamit sang electric fan sa baylo nga aircon. Dapat organisado ang sulod sang ref kag buksan lamang ini kung kinahanglan. Limpyuhan sang masami ang mga appliances, agud mapreserba ang kapasidad sini.
Husloon sa saksakan ang mga appliances nga wala ginagamit, amuman ang mga gadgets pagkatapos nga mag-charge kag full battery na. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area, kung ma-expose sa adlaw, nagaitom gid ini. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kada Enero, ang mga Pilipino sa bilog nga kalibutan ang may ara sa kahigayunan nga mag-upod sa selebrasyon sang Ati-Atihan Festival sa Kalibo, Aklan. Ini nga selebrasyon ang ginahalad man kay Senyor Santo Niño, kaangay sang Dinagyang Festival sa Iloilo. Ginkilala sang National Commission for Culture and the Arts ang Ati-Atihan Festival nga the Mother of Philippine Festivals. Sa diin, naging inspirasyon ini sang Dinagyang kag Sinulog Festival sang Cebu. Ang highlight sang Ati-Atihan Festival amo ang tuigan nga paghiwat sang Higante Contest. Linibo nga mga devotees ang nagasiling nga mayara sang miracle nga nagkakatabo kung magtambong sa Ati-Atihan Festival sang Kalibo. Kada tion sang kalamidad kaangay sang bagyo, kinahanglan mangin mahinalungan sa paggamit sang kuryente agud malikawan ang peligro. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud mangin safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker, agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. I-report gilayon sa inyong nga distribution utility o kung barangay ang mga nagalaylay nga sangasang puno, kagiban pa nga mga butang nga mahimo makaguba sa mga power lines, agud mautod o kung makakas gilayon, kag malikawan ang peligro. Ang Rojas City sa probinsya sang Capiz ang hindi lamang kilala bilang seafood capital of the Philippines, apang bawod man sa ilang nga pangalan. Ang syudad ang ginpangalan kay the late Manuel A. Rojas, ang unang Filipino president nga nabunag sa nasambit nga syudad. Bilang pagkilala sa iya, ang mga local sa Capiz nagapatigayon sang annual festival kada Abril 13 tubtob Abril 15 agud nga dumdumon ang anibersaryo sang kamatayon ni Anay Presidente Rojas. Ang festival ang ginatawag nga Capistahan. Ang Capistahan amo man ang founding anniversary sang civil government sang Capiz. Kada tuig, tanan nga 16 ka mga kabanuhanan sang probinsya ang nagabuligay agud nga makaorganisa sang nagkalain-lain nga events para sa mga pumuluyo. Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Diyos, gani gamitan natin ini sang husto kag indi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggana. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon niya kalaha kag kaldero. Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kag auman kung nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang nagatoothbrush kag nagapang-shave. Hindi pagpabayaan ni nagatinubod ang gripo samtang nagapanghugas ng kamot o kung nagapanghilamos. Likawan ang sobra-sobra nga pag-flush sa inodoro. Gamitan ni Watt ang hinugasan o kung pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos ng inodoro, paglabas ang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Magpamunyag lamang kung wala na sang init. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kung leak sa gripo. I-report sa Water District kung mera sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboy o kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ang mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Hindi pag-isuok ang imo kamot o kon ang metallic objects sa electrical outlets. Hindi magamit sang electrical appliances malapit sa tubig. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Sa subong nga panahon, ang mga kabataan masami na lang makitaan nga yara sa atuwang sang cellphone, tablet, laptop o kon computer. Hindi kaangay sadto nga buhi pa ang mga laro ng lahi kag gina-enjoy sang mga kabataan.
Ang laro ng lahi ang importante nga simbolo sang aton pagka-Filipino. Diri una nga nahanas ang aton nga pagpakigbagay. Pila sa mga laro ng lahi among tumbang preso, luksong baka, luksong tinik kag piko. Yari ang pila ka mga benepisyo nga makuha sa paghampang sang laro ng lahi. Isa ini sa masami iher. Sa inyo tanan mga kabombo, this is Tita Regine. Oras na para sa kahapon lamang program Ulihi nga adlaw para sa bulan sa Agosto. Kag nagapukot-pukwat na gid, no? Si Jose Maricha, hindi na gid mapunggan. Well, actually, the past few days, ako yado mabatsagan ko na gid ang Christmas air. Siguro kamo dira, no? Basta ako nakamuno gid ako, hayala, ang hangin, do ka Christmas na gid. Siguro kamo man dira, no? Nakabatsag man, especially mga kaagahon, or hindi gani kung gabi, do kalain sang feeling. Buwas, berna kita, ready na, handang-handa na gid para sa Christmas. Good afternoon gid sa inyo, bago ang Christmas, dirianay kita sa aton nga palatuntunan kahapon lamang kung sa diin pwede na nga makashare sa mga Christmas stories para sa aton diri nga mga letter senders nga luyag nga magpadala sa ilang mga istorya. Actually, anything under the sun, or if you already have your own Christmas stories dira, pwede gid nga ma-share ina, i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info, or pwede man nga kung gisulat ninyo, ipadala na care of sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Let me just remind, I hope she's listening right now, Indigent Girls ng Santa Barbara, ang aton nga winner nga ginlawag last week. Palihog ako send sa imong cellphone number or ang imong Facebook account and ang imong profile pic paka-describe mo. Please send me your number. Diri sa numero sa Bombo Radio. Ari ang number. 0917-306-6513. Again, 0917-306-6513. Para lang ni kay Indigent Girl ha, kaya pangayo ako sa iyang cellphone number, kag iyang Facebook account. Pwede man, no? I-email mo diri sa aton sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Please indicate kung i-text mo ang imong Facebook account and of course ang imong number, please indicate your name so that I would know nga ikaw gid ina. Kay dumagin bilin ikaw nga imong real name. Alright? So, are we all set? Sa aton dira nga mga KLP lovers, hi again and hello. Dali na lang Christmas. So enjoy kita sa aton nga mga istorya para sa inyo sa sininga hapon. Suguranta ang tanan. Ari na ang aton nga ambahanon nagikan sa Bomba Music Festival, and this is from Winsett Rose Hakot. Pagod na akong makihati. Maayong hapon. Ang iyong pagdating, biglaan din bang paglisan mong muli. Bakit hinahanap-hanap mo siya? Dapat ba paniwalaan pa kita? Pagpapanggap lang ba ang lahat-lahat? Puso'y naghalaan magmahal ng isa. Hanggang kailan mo sasaktan ang puso kong nagmamahal? Hanggang kailan ka magpapangkay? Na ako lang ang nandyan
ko. Ayos na ang lahat, unti-unti nagbabago ka, mahal. Puso'y naghalaan magmahal ng isa. Hanggang kailan mo sasaktan ang puso kong nagmamahal? Hanggang kailan ka magpapanggap na ako lang ang nandyan sa puso mo? Pagod na akong maghihati. Sino ba ang mas matapang sa'yo? At sino ba ang nasa puso mo? Sabi mo ako, ngunit alam kong siya. Hanggang kailan mo sasaktan ang puso kong nagmamahal? Hanggang kailan ka magpapanggap na ako lang nandyan sa puso mo? Pagod na akong maghihati. Pagod na akong maghihati. Mahal ko. Ginaboy ng sing-sing. Winsett Rose Hakot, para sa inyo, pagod na akong makihati. Dito ay nagandong sing-sing ato. Well, anyway, kung pagod na, hindi rest. O, diba? Good afternoon again and welcome sa KLP. Kaupo din nyo si Tita Regine. Ari na ato nga first story para sa sininga hapon. Liag i-share diri sa aton ni Miss G sang Iloilo. And it says, Dear Tita Regine. Nagahatag ako sa katahuran sa imo sa matag dumalahan kaysa tanang itag palamati isang sininga programa ang kahapon lamang. Isa ka tuig na ang nagligad nga nagsulat ako sa kasaysayan sa ngalan ni Nick sang Antique sa tuig 2021, August 9. Ako gali si Miss G sang Iloilo, 36 anyos, kag wala pa sang pamilya. Suguran ko ako niya pagsaysay tita sang August 27 last year. May gindala ako sa hospital, bangod hindi siya maayo kaginhawa. Ginangkas ko siya sa motor, kagindala sa OPD sang isa ka hospital. Ginlantaw siya sang doktor. Manubo ang iya oxygen. Almost 1% na lang ang nabilin sa iya. Gintawgan kami ambulansya. Ginpasakay si hingalanan talang kay Kid. So ginpasakay si Kid. Gindala sa OPD para schedule for swab test. Sa kadugay patita, naluoy gid ako kay Kid. Kaya hindi man nami iya pamatsyag. Nagaabot-abot nga nalagas niya ang iya nga pagginhawa. Masobra man isa ka oras ang amon nga paghulat. Kaya ginlantaw siya sang staff.
Ang history tita amo ni. Sang August 16, nagapapuli siya sa amo na estaran, ara siya sa tama nga linya, pero nag-overtake sa kay Kid ang tricycle. So jutay lang natumba si Kid. Kagangiya dughan, nakaigo gid sa manibela sang iya nga motor. So grabe ang impact, kagin bali wala lang ini ni Kid. Wala siya gin pa x-ray, halinsad to tita, ginhilanat siya. Kag hindi normal ang iya nga tulog. May mga times nga hindi siya maayo kaginhawa, kag puwerte sa iya kainit. Naabutan pila ka adlaw nga ginapanilagan lang anay ang iya nga nabatsyag. Nalabutan August 27, 2021. Nga nag-decide siya nga mapa-hospital. Grabe nga basol sa amon sa OPD, COVID swabbing test. Kag hindi pa kami pagbatunon. Gipapangita kami private hospital, kundiin may bakante kay puno katama ang hospital. Ang ginhimo ko tita, ginteksan ko si Chief, tawgon ta lang bilang isa ka malapit nga abyan. So ginbuligan si Kid nga ma-admit. Kag salamat sa Dios sa pagbulig sa isa ka doktora nga sang amuna nga time naka-quarantine man sa isa ka hotel. Natigayon nga gindala si Kid sa COVID ER samtang ginahulat ang iya nga swab test result. Sang una nga gabi ni Kid sa hospital, nagwa ang result. Kag positive ini. Gilayon nga ginsaylo si Kid sa NPH COVID ward, ayawan pa ako pangita kung sa diin siya ginsaylo. Bago ginadmit si Kid tita, may bata kami nga ginabuligan para mabuligan man sang DSWD sa barangay. Ang ayuda bala nga para sa kada pamilya, daw 4K bala ato, wala pagidlabot, ginbuligan ko sila sa radiotherapy sang bata, 30K ang nakuha nila. Ginbuligan ko process ang tatay sang bata nga si Aya nga may wheel tumor, bata ni Nick sang Antique. Kung nadumduman ninyo Tita Regine, nagsulat ko da sang iya kasaysayan ni Nick sang Antique kag ni Aya. Okay, yes, ako na-remember ko. So August 26, gin-admit si Aya kag nagstay sila for how many days sa hospital. Kay nag-positive sa COVID, pati si mama niya. Kag si Nick, positive ang result kay nagpa-swab man ini. Amo to nga time tita, tanan nga upod namon sa boarding house na trangkaso, paos, hindi kabangon. Grabe gid ang igo sang trangkaso. Kag ako, wala lang gid ako lang gid ang wala na tam-an. Wala pa ako na vaccine. Kag salamat sa Ginoo, ginatagan niya ako sang kusog kag kabakod para mangin instrumento sa pagbulig sa akon kapareho nga nagakinahanglan sang bulig. Ulan kag init akong ginasulay, kag ginabatuan ang akon katuyo, kay hindi mapaktan nga oras, nagapanawag ang doktor ni Kid kung may ibabakal nga bulong. Bisan kaagahon, nagagwa ako kag magkadto sa hospital. Bisan nagalingin man ang akon ulo, kag napalanugnawan ako. Nabawi ko lang sa kaon prutas kag inom bulong kag madamo nga tubig. Ang DOH kapila manawag sa akon sa may Pontevedra LGU. Kay si Kid taga Pontevedra, kay sa iya address Pontevedra Capiz ang akon nga ginbutang. Gininterview ako sa LGU Pontevedra kung when kami last nag-visit or nag-travel sa Capiz. Ang akon sabat since January pa ma'am. January 4 kami naghalinda, kay dira kami nag-New Year. Kag madamo pa siya sang pamangkot personal. Ang taga-DOH, nagtawag man sa akon, nga kinahanglan ko kuno sugaton sang ICER. Kaya ako nagdulong sang patient sa hospital, naka-close contact kami. Kinahanglan ko na namon sundon ang protocol, pero ginpamensar ko, kung i-quarantine ako, paano ang mga pasyente sa hospital? Ako lang nasa liga nila. Pati ang bata ni Nick na si Aya. Ang hambal ko sa DOH na kung pwede, hindi lang ko pagkuhaon para i-quarantine. Hindi lang ko siling kumagwa kung hindi gid importante. Ginambalan ako sa taga-DOH nga tawag ka mo pulis. Mahulat ko di.
nga asiling ko kung i-quarantine ko, kamo madulong sa makinahanglanon ka pasyente ko sa hospital. Kagdubang ko pagit, nga ang tanan ko nga gusto, kaunon, mahatag ninyo. Dugay hulat ko, wala man may nag-abot nga pulis, tita. Ako ang nagapinakadto pakari sa hospital, pati kay Aya nga bata ni Nick. Kay one time, nagkadto si Nick sa hospital. Ti well-known siya dito nga positive man. Ginambalan siya kuno sang nurse, nga sa sunod niya nga balik sa hospital, tawga na siya pulis. Ti wawa si Nick, wala na siya nagbalik paliwat sa hospital. Kung may ipalihog sa akon, si Nick nga baklon, para sa iya bata kag asawa sa hospital, ginasulat niya sa papel kag ginatungtong sa ibabaw sang lamesa, nga ara lang sa gwa sang iya nga kwarto. Ginakuha ko lang, pati ang kwarta. Pero grabe, pa ina ang spray ko sang alcohol. Hambal gani ni Nick, grabe man si Miss G, ba? Dalakadlaw, kag siling niya. Pareho mo lang kami nga positive. Siling ko, ang sala mo lang amigo, kay nagpa-swab test ka. Ti kung hindi ka kagwa, kay nagpositive ka, kadlaw man siya. Bisa nagabagyo, pakadto pakari ang obra ko. Bakal gatas, diaper, groceries, prutas, kag iban pa nila nga kinahanglanon. Bisa nagabundak ang ulan, gasuksok lang ko raincoat. Duha ka bagyo gidto gasundanay. August 26, gin-admit si Aya nga bata ni Nick. Hasta September 20, kag nakagwa. Samtang si Kid, August 27, hasta September 14, 2021. Nami, pabala plano namon, sa wala pa gin-admit si Aya sang 26. Ambal ko, ang ginhatag sa akon nga duha ka pato, ihawon sa birthday ni Aya, pagka 31. Tapos, baklan ko siya cake. Galing wala na dayon, kina-hospital sila. Si Aya nakasurvive sa wheel tumor, kag nag-follow up check-up sila by schedule. Hugali tita. Nagpuli sila sa Antique sa January. Kalapkit sila nga sulat ang picture ni Aya sang ginakemo siya, hasta subo nga may buhok na siya. Sa tanan nga nagbulig kay Nick kag kay Aya, gusto ginila magpasalamat sa nagbulig financial, sa naghatag vitamins, kag labaw sa tanan, sa pagpangamuyo nga makasurvive sila sa tanan nga pagtilaw, kag nalampuwasan nila ini sa wala untat nila nga pagtuo sa mahal nga Ginoo. Wala sila nagbuya sa baylo, mas pagid nga nagbakod ang ila pagtuo, kag hugot nga pangamuyo, kay sa Dios wala sang imposible. So hasta na lang diri ang akong sulat, tita, tubtub sa liwat. God bless, more power to your program, ang matinahuron, Miss G, sang Iloilo. Miss G, so nag 1 year ang pagka-hospitalize ni Kid, and then nag 1 year man, no? Ang pagka-hospitalize man ni Aya, and then si Nick, ang sa last mga story, if I may recall, you said nag-board sila sa inyo nga balay. And so that's why, no, nga nangin close ka mo, kag ikaw ang iyang ginaayo, nga ikaw ang magbakal sa mga bulong, mga kinahanglanon sa bata, sang siya was also tested positive. Hindi na siya makagwa. So, it's good nga ara ikaw. So, ikaw na tanan-tanan ang nagpa-facilitate. Plus pa sa kay Kid, no? But by the way, dali lang gid pasensyaan si Tita Regine, ha? Nag-senior moment naman ako. Nabiling ko ang picture ni Aya. Sorry, Kid. Pasensya gid, ha? But I'm very happy sa imo gin-share diri sa aton nga nakasurvive si Aya sa iyang wheel tumor, and now nagapaayo na siya, and then may mga follow-up check-up siya, and kadako gid sang imo nga nabulig sa ina nga pamilya. So I'm sure you would be blessed with more sa imong ginapanghimo nga pagbulig man sa imong isig ka pareho. Padayon na lang ina, and I am sure nga dako gid ang pagpasalamat sa imo sa sina nga pamilya, hindi man basta-basta, no? Imo nga ginhimo nga ginasulay mo ang ulan kag init, and then bisan nga nagabagyo kay ti ikaw na lang ang ila gidjaya nga pwede nga makaduan, ikaw na lang ang pwede nga makagawa-guwa.
And you said, tiyan mo ng problema, kaya siya nagpa-swab, no? Ikaw yaw, ka nagpa-swab, although may ginabatsyag-batsyag ka man. But anyway, considering, no, and remembering ang tama ka istrikto, nga pagpatuman sang protocol last 2 years ago, especially ang sang last year gid, well, we fully understand, no? Well, sa side sang DOH, they are just very careful, and sa imo naman nga side, anong imo nga mahimo, kay ti ikaw naman ang ginasaligan. Kung mag-quarantine ka man, ti sino ang magparik-parik, no? So sometimes, kinahanglan lang gid naton nga magpadalom kung ano ang mas kinahanglan nga papangaybabawo naton. Well, anyway, I am very happy that nalampuwasan ni Kid and at the same time ni Aya kag ni Nick ang ato nga mga pagtilaw nga natabo sa ilang kabuhi, and you were there para nga magbuligid sa ila, and so you are part sang ila nga healing also. You're one person nga dako gid ang ginbulig para sa ila. Salamat gid sa imo, and you also take care of yourself. You take care also of your health. Miss G isang Iloilo, thank you gid sa pag-share mo liwat diri sa kahapon lamang program. Oras naton 38 minutos makalipas ang alas 2 sa hapon. Magabalikan kay LP pagkatapos ng gid sa bila ka mga importante nga mga pahitalo. Sa imo nga pamilya, sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho ukon homework. Ano ang importansya sang good manners and right conduct o kung GMRC kag nga kinahanglan bala ini matun-an sang imo nga bata? Importante nga matudlo sa mga kabataan ang GMRC, ilabi na subong nga padayon nga nagaka-impluwensyahan ng mga kabataan sang teknolohiya kag paggamit sang social media. Dapat ginatudlo ang GMRC samtang bata pa, agud nakahibalo ini makigbagay sa iban nga tawo. Pero ano ba lang pwede nga itudlo nga GMRC sa bata o kun mangin sa mga may edada? Masami nga magtamyaw sang maayong aga, maayong hapon o kun maayong gabi sa tawo nga imo masumalanga. Magbisa sa mga katigulangan, hindi magkalipat magsiling sang excuse me, please, sorry, kag thank you. Kag hindi pagkadlawan o kung pagsuyaan ang iban nga tawo. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Gani importante gid ang good personal hygiene kag himuon ini nga priority. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahi sa malatian. Insakto nga paghugas ang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Likawan ang masami nga pagkaon sa gwa o kon sa mga fast food chains kag restaurants. Maghinay-hinay sa paggamit sang credit card. Hindi magpinangutang kon hindi man lang kinahanglan. Magpangita sa iban pa nga source of income. Tipigi ang imo ikaayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Ang Dinagyang Festival ang isa sa mga dalagko kag world-class festivals sa Pilipinas. Ang nasambit nga festival ang ginahalad kay Senyor Santo Niño. Iniman ang nagakomemorar sang pag-abot sang Malay settlers kag ang legendary barter sang Panay Island gikan sa mga natives nga mga ginatawag Ati. Ang dinagyang season sa Iloilo City ang ginasaulog kada Enero kag ang highlight sini amo ang Ati Tribe Competition kada ika-4 nga Domingo sang Enero. Tag sa katribo ang nagapasundayag sang ila pinasahi nga choreography nga may madinoagon nga tribal costumes kag props sa diin ila ginapakita ang pangabuhi sa Panay antes ang Spanish colonization kag advent sang Catholicism
sa pungsod. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Hindi pagkargahan sa mabugat nga mga bagay ang imo salakyan kung hindi mo man ini kinahanglanon. Likawan ang maghimo sang short trips kag pagkamaayuhan nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Ang pagpain o kung pag-segregate sang basura umpisa sa panimalay, nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad. Kung ikaw nagapaina sang basura sa panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakanto sa mga landfill kag mas maayo ini sa mga pumuluyo kag sa palibot. Maayo man ini para sa ikayong lawas sang tanan. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sa 23 minutos makalipas ng alas 2 and we are ready to give you our next story courtesy of Toto Subang sang probinsya sa Iloilo. Dearest Tita Regine. Good afternoon, Tita Regine, most especially sa mga KLP lovers. Toto Subang, sa probinsya sa Iloilo. Tita Reg, i-share ko lang gyapon, tita, ang events nga ako nasaksihan diri sa amo National Highway. Sa liwat, medyo maselan ang mga hitabo. Pasensya lang sa mga tagpalamati. Una, mag-amay sa motor. Tion sang pandemic, naga-duty ako that time sang may mabatian kami nga lagabong naman sa dalan. So, nagwa ako, siling ko, may nadisgrasya naman. Nakita ko ang tao, nga gatiriripon sa tubang balay. Bala mo, Tita Reg, ang ginaobrahan ko, less than 100 meters lang man, halin sa balay. So, makita ko ang area nga nadisgrasyahan. Pag-abot ko sa area, tita, ang bata, gahamyangon sa kilidalan. Ingod ang motor nga nagupi. Samtang nga may, ara sa tunga sang dalan, kag wala sila sa mga animo. Ang mga tao, tita, nagtiriripon sa mga biktima. Base sa istorya, mapagasolinahan tani ang mag-amay, kay mabakal sang gasolina. Kay balan mo, tita, ang amay nagaobra sa uma, kag ginahanglan na ang gasolina para sa harvester. Suno sa mga nakakita, may nag-overtake sa likod nila nga sports car kag nadala sa ang motor nga mag-amay. Oh. Ang driver ng sports car, tita, ara man kagabulig facilitate sa mga biktima para maipadala sa pinakamalapit nga hospital. Kaluluoy lang sa mag-amay kay pagpanguma man lang ang ilag ginapangabuhian. Next story, Solterito. Tita Reg, hapon sang nag-out ako sa workplace ko, kag nakahapit sa isa ka karinderya. Tungod nga tariti, nadugayan ako kag nakatabok sa piyak nga portion sang dalan. Gulpi lang, tita, may isa ka motor nakaslide tungod madanlog ang dalan. Naarang ka ini siya sang tangkal-tangkal, kag nalapakan gid sini ang solterito sa batiis, kag wala sa ulo niya, tita Reg. Maayo lang, tita, kay wala may gasunod nga jeep sa likod sang tangkal-tangkal. Nakita ko gid, tita, ang mga hitabo, nagsininggitan ang mga nakakita.
Ang driver sang tangkal-tangkal, ginkaduan pa niya ang solterito, kaginakigan. Dumasabat pa kutani tita sa driver sang tangkal-tangkal, kay naluoy ako sa solterito. Kay hindi niya man sala nga makadanlog ang motor na sa dalan, masala pagid gani ang driver sang tangkal-tangkal, kay dasig pa ang pagpadalagan sini. Sanggin kaduan na mo ng solterito, ginalay-ayan ini siya sa mga tao, kagin papungko sa waiting shed, nga dira man sa kilidalan. Maayo man tita, kay conscious man ang solterito. Sa gipamangkot na siya kung tagadiin, nahibaluan namon, nga hinablo siya gali isang upod ko sa work. So gintawgan ko ang upod ko sa cellphone, kag dugay-dugay, nag-abot siya, sakay sa iya salakyan. Nagdiretso sila tita sa malapit nga hospital para dapatan sang bulo. Kag next story, series kagang estudyante. Series gini SERIES. Year 2008, Tita Regine, sang may isa ka hitabo nga indigid namon malimtan diri sa amon nga lugar. Lunes, aga pasadto, sa ang tanan nga mga kabataan nagapakadto sa eskwelahan. May isa ka estudyante nagtabok sa piyakdalan. Ante siya makaabot sa piyakdalan, tita, nadalasa siya sa salakyan. Oh my God. Natumba ini Tita Reg, kag naghaplak sa dalan ang lawas sini. Gahibi pa siya sa kasakit, tita. Ginatawag pa niya ang iya iloy. Apang ang salakyan, ginisulan ini siya. Ay nga man. Ang salakyan nga nakabunggo, nagsungka sa police station sa Banwa. Amo lang gito nga adlaw, nga wala ang bata na dulong sang iya iloy sa eskwelahan. Ang sitwasyon ka bata, Tita Reg, makaluluoy. Dead on the spot gid sa area kung diin siya na aksidente. Ang dugo, tita, nagtalalagay gid sa kalsada. Ang mga utod ko, tita, daw hindi makatulog sang ilang nakita. Inibase sa mga panaysayon sa mga nakakita sa tong hitabo. Ang iloy, tita, gahalad sang pagkaon. Kag kun kay isa, nagasindi sang kandila sa area, kung sa diin natabo ang aksidente. Kadamo pa tita sa mga hitabo diri sa kalye nga hindi namon malipatan. Ma-horror story naman kita next time. Kay siling nila, may nagapakita puno diri nga white lady sa kilid dalan nagapanaog sa salakyan kag nagapangindulaan sa isa ka dako nga puno sang kamonsil. Diri ko na lang pagatapuson ang akon malawig nga sulat, Tita Reg, sa liwat. Ako si Toto Subang sang probinsya sang Iloilo. NPS. Hello lang, Tita Reg, kay Lola Amparin. God bless and good health always sa iya. Alright, mga kasuki, maini sila, no? Again, Toto Subang sang probinsya sang Iloilo. Tuwag gid man na, no, basta ara ka sa highway, especially sa mga junctions na bala, no, kung sa diin mga accident prone areas, well then una kagid ya kahibaluin, no, sa mga hitabo kay ti mabatian mo ang screeching, ang mga lagabong, ang mga pagdinalagan sa mga tao, amo na bala, no, sa mga nagabiyahe, sa mga nagadala sang salakyan, sa mga naga-drive, extra careful gid kita. And especially if we know nga daw medyo accident prone din man ang area, ginahambal nila mga mariit, so there's no harm, no, in slowing down. It could save life, and who knows, it's your very life nga imo nga masalbar kung mag hagan-hagan lang, mag-minor lang, no, kag hindi sila nga magpalupad sa imo nga salakyan because it's just because nga highway ina. Why kita kabalo kag hindi gid mapulong ang mga aksidente. Thank you so much again sa imo, Toto Subang, for these stories nga imo gina-share sa amon, and we are excited and we are looking forward sa mga ghost stories naman, mga horror stories naman next time. Sige paabuto naman nina. Salamat Kit for sharing your story with us this afternoon, and maybe nagayuhom-yuhom gid si Lola Amparing sa imong paghayis sa iya.
Oras naton, 8 minutos bago magabot ang takna alas 10 sa hapon. Magabalikan kay LP pagkatapos ng gate sa pila kami importante ng mga pahanamdom. Na-eksperyensahan mo na ba mag-upod sa selebrasyon sang Mascara Festival? Ini nga annual festival ang ginasaulog sa Bacolod City kada ika-4 nga Domingo sang Oktubre. Bilang isa sa mga dalagko nga festival sa Pilipinas, kilala ini bilang selebrasyon para sa mga locals kag foreigners nga nagaupod sa kinasadya sa dalan sa sulod na sang 40 ka tuig. Ang mask nga nagangirit nga ginagamit sa selebrasyon sang festival amo ang simbolo sang kabakod sa mga Bacolodnon nga sa piyak sa mga pagpanghangkat kag trahedya nagapabiling nga babakod kag may paglaom ang mga tawo sa Bacolod. Amo ina ang isa sa mga rason kung nga agin bansagan ang Bacolod bilang City of Smiles. Ang highlight sang Mascara Festival amo ang dance competition sa diin ang mga participants ang nagapakita man sa ila colorful costumes, mga smiling masks kag nagasaot sa Latin music. Dubliho ng paghalong sa mga balatian nga masami makuha kung tag-ululan. Ibalua kung paano malikawan ang mga waterborne diseases. Siguraduha nga matindlo kag safe ang mga ginakaon kag ginainom. Kung hindi sigurado nga safe kag matindlo ang ginainom nga tubig, magbukali ini. Ulata nga magbukal ang tubig sa sulod sang 3 ka minuto. Masamigin nga takluban ang mga tubig kag pagkaon agon nga hindi masudan sang mga insekto. Ugasan sa maayo ang mga pagkaon kag likawan ang pagbakal sa pagkaon nga ginabaligya sa dalan. Iabuhi sang maayo ang mga basura, ipabilin ang katinlo sang lawas kag sang banyo. Kagugasan ang mga kamot antes maganda kag magluto sang pagkaon. Antes kag pagkatapos magkaon kag pagkatapos maggamit sang banyo. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang 4th leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Nagapangita kabala ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Kabombo, yari ang mga importante ang kahiwatan dira sa Plazuela de Iloilo sa subong semana tubtob September 3. Sa Setyembre 2, sa mga unang biyernes ang bulan, ang tanan nga mga deboto kag bisan hindi man deboto sa Sacred Heart of Jesus ang ginaagda sa pagupod sa First Friday Mass sa among adlaw sa Latolda nga magasugod alas 5:30 sa hapon. Sa ini nga Sabado, ang Metro 40 Band ang natalana nga magahatag sa aton sa 2 ka oras nga kalingawan sa musika nga magapasundayag sa ila pinili nga pop songs. Sa September 3 nga pagpalayag sang concert at The Plaza magaumpisa alas 6 sa gabi. Sa mga kahiwatan, napulo na naman ka mga espesyal kag matahong nga Plazuela mugs ang igapa-raffle sa tanan nga mga parokyano sang Plazuela de Iloilo. Sa Setyembre 4, Domingo nga adlaw, masangkad nga bukas ang ganahan sa Latolda para sa mga luyag nga magpakigbahin sa regular nga misa nga ginahiwat kada Domingo alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, maghalag kita sa pangamuyo nga kabay hindi gid kita magpangduha-duha nga ang Ginoo magahakos sa aton sa iya mahinalungon nga butkon ilabinagid sa mga tinion nga may ara sang pagkakibang. Plazuela de Iloilo, together with you as the world exits the COVID-19 era and in building a better and a peaceful world. We have 4 minutes before 3 o'clock. Sige, I'd like to start reading ang gin-share diri sa aton nga istorya ni Doms sang Leganes. Kung nahastadiin lang kita makalabot, ha? So, yari ang iyang sulat, nagasiling, Dear Tita Regine. Hello and good afternoon, Tita. Good afternoon man sa tanan nga mga miyembro sa Bombo Radio Iloilo, sa tanan nga mga listeners, kag mga senders ng sininga programa ang kahapon lamang. Tawag ako kay Doms, 90 anyos. Still alive and kicking. Thank God. And may I have more in the years to come.
Tita, to break the ice, ang ining nga istorya is all about my experiences sa ako nagatrabaho bilang isa ka empleyado sa opisina sang Provincial Treasurer sa probinsya sang Iloilo. Isa ka adlaw, last March of 1970, may office order kami nga nabaton. Nga ako, kaupod kong ako nga mga co-employees, kanday Nelson kag Julius, kinahanglan kami nga mag field work. This was in consensus with the Department of Finance rules, regulations, and memorandum Iloilo City, Region 6. Amo ini ang periodic examination sa auditing procedures, but also included ang inspection sa office relative sa cleanliness, orderliness, and other concerned office functions. Tita Regine, natuhoy sa mga order sang a week, no? So sa amo to nga tiyempo, 1970s. Naglakad kami sa Bacolod City, sa Negros Occidental. Nagsakay kami sa Don Juan. Kag alas 7 sang aga, nag-abot kami sa Banago Port. Okay. Nagaling kami diri alas 7 sang aga, kag nag-abot kami sa Banago Port mga alas 8. Kapoy kami. Kay ti nag-impake pa kami, nagpanghimo sa mga importante namon nga dalalon, mga personal belongings. Kaagahon bala kami nag-depart, no, halin sa Iloilo Port pakadto sa Bacolod City. Nagsakay kami sa jeep pakadto sa terminal sang bus, kag pakadto sa San Carlos City, Negros Occidental. The first leg of our trip was leading City The first leg of our trip was leading City Negros Occidental. So, for a short while, ang bus nag-stop anay para sa pagpatughong sa gasolina. Timely gid, no? Kay I had my call of nature, tindihan nyo na. So, nanaog ako sa bus, kag magkadto dali-dali sa CR, nagtiner ako sa CR, mga 3 minutos. Kag pagwa ko, naglakat na ya ang bus. Nabayaan ako, kag maayo lang, kay nakamata ang duha ko kaupod, nakamarasmas nga wala ako kasakay. Di dahil ginambala ni Nelson ang driver nga, wala ako kasakay. Insigida, nagbalik ang bus, kag nakasakay ako. Sa sulod sang bus, naginadlaw ang mga pasahero nga daw may pagyaguta kag yubit. This was my embarrassing moment. So nagpadayon kami sa among nga trip, kag mga alas 9:30 sang aga, nag-abot kami sa San Carlos, mga 2:30 p.m. All the way, I was amazed and impressed by the view and beauty of the cone-shaped Canlaon volcano, looming from a distance, and also enjoyed seeing the evergreen verdant sugarcane plantations on both sides of the national road up to San Carlos City. Nanotisyahan ko nga ang mga natives ng San Carlos, ang ilang paghambal, Mixclada, Ilonggo, Cebuano dialects ang ilang ginagamit. Kag amo man ini, no, ang ginagamit nga dialect sa mga neighboring towns sang Escalante kag Sagay. And so, Tita Regine, nagtrabaho kami for 2 days and 1 night sa San Carlos City, considering it is a big component city. Sang una, nagstay kami sa isa ka seaside hotel, but why kami to nagdugay, bangod sa amon nga palibot. So, nangita naman kami sang amon nga masayluhan, another hotel, where we were comfortable, nakapahuway sang maayo, kag nakatulog sang maayo. Sige, anyway, nakatulog ka naman sa maayo, based sa imong istorya. Bas ko pa dayon nun ha, ang imong nga sulat, Sir Dom. So, panabalikan nato nini, mga kabombo, diri kita nag-stop sa maayo nga pagtulog nila, kanag-transfer sila sang ilang nga hotel. It's 2 minutes after 3 o'clock. 2 minutos makalipas ang alas 3 sa hapon. Si Toyang Ermitanya nagahulat na, kag I'm sure ginahulat niyo man siya. So magpasalamat na lang gid ako sa inyo, sa kay Indigent Girl. I hope nga nag-respond ikaw sa aton nga pagpanawagan. Kung pwede mo padala mo diri ang imong cellphone number, ang imong FB account,
so that ma-prepare naton ang pag-interview sa imo this Saturday. Balikay kita buwas mga kabombo, mga KLP lovers, madaming salamat sa inyo. Sa gihapon, ininyo alagad. Si Tita Regine para sa kahapon.